Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo ba Bombo Radyo Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatigin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
son. Oh, ngabong. Broke ko subong. Paula mako da, 20 pesos. Mayo pagurong amo, may salapi pa sa buli. Kagisa pa, ha? Hindi man balaanon nga wala ka kwarta, ha? Grabing purma mo. Daw sama bestman ka sa kasal gani, ho? Sino matuod magunahuna? Sa porma ko nga ini, wala ko kwarta man. Aha, may nadumdaman ko. Manghold up na lang ko. Uy, timing kid. Ato, may babae o kapakad to sa diri sa gina tindugan ko. Muna sang hold upon ko. Ari na siya. Mapatod nga paldo ini kay do kong tudo sa babae nga ini. Kontrokon mo sa laon-launon nga daan. Ari na siya. Miss, hindi ka magulag. Natayaan ko ka sa ngakon lansitas. Ano ini? Hold up? Oo, hold up ni. Anong piliyon mo? Kwarta o kondungog? Wala ako kwarta. Dungog na lang ang ihatag ko. Dali lang ha. Kay mauba na ako. Uy! Ari na. Nakauba na ako. Ihatag ko na lang sa imo ang akong dungog nga ginahalungan. Sige na. Ano pang ginahulat mo? Kuhaan ang akong dungog. Please. Aba! Sige na. Ano pang ginahulat mo? Kuhaan na. Kuhaan na. Hindi kuya. Hindi ko kabatas magpatol sa isa ka babae nga wala kwarta. And for your information, kulboy kuya. Oy, Tichi, nga daw kasubo sa imo, haw? Ano kay nag-away kami sa mister ko? Nga ahaw? May pispisyabi nga gidala sa balay. Uti, ano karon? Suno sa iya. Ang pispis nga to. Makabalo maghambal sa madamo nga lingwahe. Ano nga mga lingwahe kuno, haw? English, Tagalog, Cebuano, kag Waray. Ang natingalaan ko lang kay wala man siya naghambal. Ang bana mo? Ang pispis. Inkaon ni siya siyang kuring. Wala man siya maghambal bisan ano nga mga tinaga. Mamati ko anay radyo Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sa mumbo radyo.
Kag wala malansang sa isa lang ka estasyon. Lala, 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 na. Uy, natimingan ko naman si Tito. Dear Tito, una sa tanan, nagapangayo gid ako sa mayong adlaw sa imo, kag sa tanan nga tagparamati. Nagsulat gid ako sa imo tungod nga gusto ko man pangayuan sang laygay ining akon problema. Tito, nagaedad pala ako sakto sang 20 anyos. Apang sa may nagpangaluyag sa akon nga gwapo, wala na ako maglisensya sa mga ginikanan ko. Di gwapo mo kundi nag-upod na lang ko. Grabe eh. Kag sa unang adlaw nga pag-upod namon, Tito, nagliligid-gid ako. Sang romansa? Nagliligid ako sa tapungol niya. Ago! Tito, amoy nang matuod. Sa baylo nga lipungo niya ako sa romansa, nagkalalipong ko sang tapungol ya. Agoy! Kaya Tito, sa dista galing nga klase sang lalaki ato. Mirisi! Kag Tito, permin man nagaturong ang akon mata sa iya. Sang kanamit? Sang kuga. Sa kulihi, Tito, hindi na gid ko makagwanta. Naglayas ako. Kag nagpanago sa balay sang akon amiga. Ay, ahay. Apang ginpangita pa ako sang akon nga ex-boyfriend. Kag Tito, kung magpangaluya ganin siya sa akon, ginabaton ko man dayon. Kag nagaupod naman kami liwat. Apang nagakatabo sa akon, amo magyapon, nagaliligid ako sang kastigo. Luyag niya nga magbalik ako sa iya. Kag hindi siya maluyag nga magpanumdom ako sang kung ano nga malain sa iya. Kag amo ni problema ko, Tito. Ano ba lang buhaton ko? Matilde, amo na lang ining mahambal ko sa imo, ho. Pagpuli ka na lang sa balay ninyo, kagagwantahan na lang ang paghugas ang pinggan nyo kaysa magpakastigo ka sa buang mga bana. Kag-ari man ang ambahanon nga para gid sa imo. May timsong pa siya? Ginsakit mo ako nga, walay kaluoy, wala mo pag baliktang nagapanghandoy. Buka subo-subo nga timsong. Uray? Nga, baliling. Daw, kasubo kahaw. Sinong napatay? Wala man. Ugaling. May bilbil na ako. Bilbil? Oo. Tanawa. Nagtambok ako. Kundi, mag-exercise ka? Tamaran ako mag-exercise, Uray. Bueno. Amo na lang ning mabulig ko sa imo. Dalaan ko ikaw sang 20 ka customer. 20 pesos!
Tagoy. Ba, uray? Ari ka man. Nagsiling ako nga hindi ka na magkadto dire. Wala ka man nagkadto sa may katubuhan? Basi nalipat ka nga may relasyon kita nga duha. Dugay na natapos ang relasyon ta, uray. Ano nga natapos? Wala na yung katapusan sa akong tagoy. Lahog-lahog lang to iya. Ay! Ano nga lahog-lahog man? Sa luyag mo kag sa indi. Mapadayon kita gihapon tagoy. Kay kun indi, mahibalan sang bugos nga barangay. Nga ikaw kag ako, may relasyon. Diri ka lang, kay mahapit ako kay Albina. Uray, hindi. Hindi ka magapit kay Barikuson. Ote, kadto sa katubuhan. Ate, oo. Malakat ako dito. Ate, sige. Mahulat ako tagoy. Kabalo ka naman. Nga, nanamitan ko yung magpang-usang tubo. Bye, tags, my loves. Baho? Ito na si Oray. Buong animal. Para ginkuhit ko lang sa sang una. Gin-blackmail na niya ako sa buong. Mayo pa nga wala ako maglahog-lahog sa iya. Kada sa madisgrasya pa ako subong. Sa liwat gani ko maglahog-lahog ko. Sa negosyante na lang ako malahog para nga mapuslan ko pa. Init naman ang lawas ko. Kabudlay gidya akong prostika Kinagakinanglan ka gidya permis ang lalaki. Kaina pa ako diri nga nagabantay. Apang wala gid gihapon niya sa nagtalang. Where the boys are, someone waits for me. Wala gid gyapon Magluwas lang gid sa bakero nga ina Kag-ara man ang karbaw nga ginasakyan niya. Kag makahuluya man nga puro na lang bakiro ang akon patulan. To hindi na gid kuya makaagwanta sa ginabatsyag ko Dusan na yun ako nga nagapalais. Anong buhaton ko man? Bala na Idayahan ko na lang ang pakiro nga ini. Mapalapit ako sa iya. Nan, ara ng bakiro. Nagapungko siya sa may idalom sang kahoy. Samtang ang karbaw niya nagahalab. Isan bakiro lang ini. Pero mabukod ban ang lawas. Anay ka? O hindi? Libat ka rin ang bakiro nga ini? Wala ko niya makita
Bisan nga, ari na ko sa lapit niya. Tol, dali na tol. Mapahuli na ta tol. Ay bati ko, may diwata di nga nagatuwaw kung magtakop ang kadulom. Di ang diwata ko no tol, nagauba. Kag suno sa ako na batian tol. Kadamo ko no sang lalaki nga nagkaladula dire. Man ginadala sang diwata. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan dito yang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo Pasa Publication. Siyahan, total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Bato na ang imong premyo. Una nga hatag! 5,000! Ikaduwa nga hatag! 10,000! Ikatatlo nga hatag! 15,000! Kagang ikaapat nga hatag! 20,000! Ako, si Ninita de los Reyes, ang Porokto, Barangay Villamonte, nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bumbo Radio sa Ila Promo sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Grand draw. Gapasalamat gid ako sang dako kay ang akon pangamuyo nga ako gid ang magdaog nakuha ko gid kag pangamuyo ko gid. Ari na ang 20,000 nga nadagaan ko. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio kag sa Star FM kay mapatsik up po ng akon mata. Basta radyo, Bombo #1, Star FM, it's all for you! Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo Pasa Publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Nagapamatok gid si Dayan, nga trapo namon si Madam Sally, kay base kuno kun mabulilyaso ang amon papilis. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Just, ano abi kun paandaman naton si Madam Sally nga hindi magbaton sang kwarta halin sa ila ni Stephen kay amoy ng entrapment money? Dayan? Oo, Just. Amo na lang ining paagi. Agod nga hindi mabulabog ang aton nga application. Madali lang kita. Sabton ko anang nagapanawag sa phone ko. Ay, Just, dali lang. Kung si Stephen ina, patsa ha? Hindi pagsabta. Si Jonathan ini, ang nagarinta sa balay namon sa La Castellana. Madali lang kita. Oh, Jasmine. Nagtawag ako sa imo. Tungod na dumduman ko nga may application ka mo nga ginapatigayon ni Madam Sally. Matuod pa lang siling mo nga plano ni Madam Sally nga mabalik sa Canada, Jonathan? Oh, yes. Nakita kami sa kasal sang ginserbihan ko kahapon. Nabatian ko nga nagaistorya siya sa kilala niya nga mapakanada na siya as soon as possible. Pero hindi pa lang nagpauli man kunong bana niya dire. Inga nga mabalik pa siya sa Canada kung nagpauli man lang ang bana niya. Bana? Bay, hindi niya banang kaupo niya kahapon niya Canadian ah. Daw manghod ato sang bana niya. Matuod pa lang ginahambal mo, Jonathan? Oh, Jasmine. Sa kadugayon na sang trabaho ko ngayon eh. Daw halos kilala ko ng mga tao nga nagatambong sa mga ingranding nga okasyon. Pati ng ilang mga abyan kag mga himata. Wala bala siya nakambal sa inyo? Nga mabalik na siya sa Canada? Kamusta na galing papilis mo para sa trabaho dito? Hello? Hello, Jasmine?
nadula sa salin niya. Dayan, magpasugot ka na sa entrampment na buhatong ka Madam Sally. Sa sina, hindi siya makapalagyo diri sa Pilipinas. Ano? Nga hinali ka lang nga naghambal sina. Sino ba latong nagtawag sa imo? Si Jonathan. Kag nahibalaan niya nga nagaplano si Madam Sally nga malakat sa Canada. Ano? Oo, Dayan. Ginbuot gid sang Diyos nga makitaay sila sa isa kakasal. Dayan, sa sina, mahibalaan nga malain gid ang plano ni Madam Sally. Malagyo siya sa aton. Gani ipa-entrap naton siya. Kinanlan, updan mo gid ako, Paps, sa entrapment kay Madam Sally. Anika. Sigurado bala kamo sa plano ninyo nga ini? Oo, Paps. Sigurado na gid kami. Kag nagapasugot man si Madam Sally nga batono niya ang kwarta halin kay Dennis kag Stephen. Maayo lang kung gustong desisyon ninyo nga ini. Basi magbalik ini sa inyo? Paps, hindi mag-advise ang entrapment ang direktor sang NBI kung nakita niya nga legal ini. Pero hindi. Kasakit lang paminsaron nga nabaldog kami. Sige na, hindi ka na mag-emote dira. Buwas ng entrapment, hindi bala? Kag kinanglan ninyo nga piyoon para hindi ka mo mapalpak. Piste! Nagsakit ko nung tiyan ni Madam Sally. Yan hindi madayon ang pagbayad naton sa isang kwarta. Di paano ni man? Den, mahulat na lang kita. Hindi kita mamilit. Ibasib lang kung makamutik siya. Kadimalas man si Liman. Kung din pa nga ipa-entrap natin siya, amo ka rin sakit pang tiyan niya. Ba? Nagaring ang cellphone ko. Lantawon ko, abi. Dali, sabta. Ba? Ang direktor gali sa NBI ang nagapanawag. Sige na, sabta na. Oo. Hello, sir. Ay, puiset! Kanugon! Anong natabo? Wala madayon. Nagsakit ko nung tiyan ni Madam Sally. Ano? Basi ko naabot niyang plano ninyo? Hindi matabo, ina, Paps. Jasmine, siguro hagin ninyo, ha? Basi kung kamo pabalikan sa babae ngayon, ha? Hindi ko ba na pagpahuga, Paulo, Wala ko ikaw ginapahog. Nagahambal lang ako sa mga posibilidad. Ang cellphone mo? May nagapanawag. Uy, si Julie man ini. Wala gid madayon ang amon entrapment kay Madam Sally. Tungod nagsakit ko no ang chance ni. Kani nga nag-init ang ulo ko. Apang daw ginapahog pa ako ni Paulo. Sa pagpadayon ko pagid. Jasmine, nagapati ako nga mangin epektibo ining buhaton ninyo ni Dayan. Sa sina, hindi na siya magduda sa ilan ni Dennis kay ni Stephen. Julie, nabudayan ako magatubang kay Madam Sally. Matapos nga nagplano kita sang entrapment sa iya. Basi kung mahimbalan niya sa amon mga hulag ni Dayan nga may ginatago kami. Hindi ka mo magpahalata Mangin natural lang kamo. Inang daw sama ano na pala kamo nga mabaton ang inyong nga papeles, haw? Magpakita kamo nga daw maano na kamo nga maabot ang inyong nga papeles. Himaliin nyo, ha? Basi kung may masagap kamo nga balita nga makabulig sa aton sa pag-entrap sa iya. Tanawon ko lang, Julie, Tanawon ko lang. Kung nahadlok ka, Gid, mag-text ka sa iya. Kamu nga duha ni Dayan. Sa sina, ma-aware siya nga nagahulat kamo gihapon. Ay, sige, Julie. Buhaton ko, ina.
Wala pulos na yung ginapaobra ni Julie sa inyo. Ha? Para kuno nga ma-distract namon si Madam Sally nga hindi magduhat-duha kay Stephen kag Dennis. O nga hindi maayo haw? Hindi eh. Mas makuyampad na lang ang babae nga to kay ginadali ninyong papilis nga hindi na mag-abot. Ay, gusto ka man Papsi, no? Ganin di ka mo sagad pati-pati kay Julie ha. Kay puro palpak ng obra. Do sa piyo siya nga makalakat pero siya gid una palpak. O ti ano? Ano gining obraho namon? Wala. Papsi? Akig ka? May kadtuan ako. Permi na siya suya sa ako now. Kay balo ko nga nadismayagid siya sa natabo. Pero anong mahimo ko? Hello? Oh, Jasmine! Nakatawag ka man. Kamusta na? Ma? Oh, Jasmine? Naano ka? Saan nagahibi ka? Ma? Nabaldog kami, ma? Ano? Ano nga nabaldog? Ang amon application, ma. Baldog. Piki. Wala na ako sang tinago, ma. Naubos ko na bayad ka gasto. May utang pa gani ako. Hindi. Jasmine, nga mo sinang natabo. Ambot man gani, ma. Nagtawag ako sa imo. Kay wala na gid ako sang pautwasan. Dusuya na gani sa akon si Paulo eh. Permiya lang ako ginasingalan. Sang nahibalaan niya nga nabaldog ang amon application. Oh, ani ba lang babae nga nagpaldog sa inyo? Ipadakop ko siya. Kinahanglan mabawi ninyo ang kwarta ninyo. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 1, 2, panalo! Heto ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Batuna ang imong nga premyo. Una nga hata. 100. Ikaduha. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Ako si Tita Salanap nga nagapuyo sa 33C Alonan Baybay, Bacolod City. Nga nagdaog sang pas nga 500 pesos pag 500 pesos nga gift pack. Ako ga ba salamat gid sa Bombo Radio sa Star FM kag sa mga sponsor. Ang 500 pesos dugang ko sa akong baligya sa tianggi ko. Kamo man nag-intra kag magbakal sang entry para makadaog man kamo para sa akon. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iba. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bumbo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawgalan ninyo ako sa ngalan Ernesto, taga Kabangkalan. 4 kami ka mag-utod.
Nagaedad pala ako sadto sang 14 anyos sang mapatay ang amon amay. Gani pigado gi kami kaayo. Apang sa kaluoy sang mahal nga Dios, nabuhi man kami bisan paano. Tubtob na kalambot ako sa edad nga 20 anyos. Isa sadto ka bes, may mga lalaki kag babae nga naglabay sa amon. Mga 30 sila kabilog. Nagpabilin ang napulo sa ila sa among lugar. Kay suno sa ila, na-assign sila dito bilang combat operation sa mga NPA. Mga rebelde gali sila. Diri ko nakilala si Rhea May. Isa man siya ka-Amasuna. Sa amon balay sa nagdayon. Gani naglapitay ang amon balatyagon nga duha. Agud mahangpan ninyo ang tanan, suguran ko ang akon pagsaysay. Kanami galisin mo magitara, no? Tudluin man nabi ako. Aba, oo. Mahapos man lang ang magitara. Basi ko mangakig ang nobyo mo kung tudloan mo ako kung paano magitara. Wala na kami. Nag-away kami nga duha. Ha? Matuod? Oo. Amo ina nga wala na siya magbalik diri. Kuha atong gitara mo, kay tudloan ko ikaw. Rhea May, may isugid ko tani si mo ay. Kagabay pa nga hindi ka lang makakig sakon. Ano ina? Kun? Basibla kung tiruhon mo ko? Nga atiruhon ko ikaw. Wala ka man sala. Abi mo bala, Rhea May. Naluyag ko si mo. Ha? Oo. Matuod din ha, Rhea May. Amo nang nabatsagan ko. Natunan ko ikaw nga gugmaon. Kag gusto ta katani mahakos kag halukan. Ernesto, matuod ba na ina? Matuod na ya. Matuod na yung ginasiling ko. Nakakig ka bala? Nga nga maakig ako. Amo maninang nabatyagan ko. Ha? Matuod? Matuod bala, Rhea May? Oo, Ernesto. Oo. Malakat ako karon sa kaagahon, Ernesto. Malakat ka? Nga, May encounter kami karon eh. Ano? Amo gali? Oo. At maghalong ka gida? Maghalong ka gida, Rhea May? Oo, Ernesto. Mahalong ako. Mabalik pa ako. Agod nga magkita ay kita. Diyos ko, nakabati ako sa linupok sa malayo. Kaginakulbahan ako. Diyos ko, ipalayo man sa disgrasya si Rhea May. Ipalayo man, Diyos ko. Kabay pa nga hindi siya maigo sa bala. Ipalayo siya sa katalagman, Diyos ko. Tungkol siya lang ang babae nga ginahigugma ko. Siya lang.
Tumanggid nga kakulba nga ako nabatsyagan sa mga tinion nga to. Apan dako lang ang akong pagpasalamat tungkol nakabalik si Riame nga buhi. Nga wala siya maano sa encounter nga natabo. Isa ka adlaw sina, may gingkaduan ako, kag nagsakay ako sa truck. Apang sa malain nga palad, natumba ini, kag napilpila ng akong tiil. Kag dali-dali ako nga gindala sa ospital. Sa pagpadayon ko pagid, Riame, malain nga balita. Oh, nga? Si Ernesto. Ha? Si Ernesto? Nano siya? May natabo pala sa iya? Natumba ang tracking nga ginasakyan. Kag napintala na yatiil. Sus, nabalik gid ini. Amo gali? Oo, Riame. Kagatuay, gindala sa provincial hospital. Gani, grabe gito siya kuno. Kantuan ko siya. Kantuan ko siya subunggit. sino ba? Riame? Ikaw? Oo. Ako. Gintugtan ako nga mabisita sa imo sang 3 ka adlaw. Gani, ari ako. Agod nga magserbisyo sa imo. Salamat kikinbisitahan mo ako dali. Abi mo, Riame. Abi ko, hanay, kung mapatay na ako. Ernesto, mag-aayo ka. May handom kita para sa ato nga duha. Gani, pinita nga mag-ayo. Oh, Riame. Piliton ko nga mag-ayo. Piliton ko nga mag-ayo para sa imo. Tatlo man kadlaw nga nagtinerdiri si Riame sa ospital. Apang nagpahuli na siya. Apang ako, hindi pa ako makapahuli. Gani sa balay na lang ako sang tiya ko madayon. Dito ako mapayo. Apat pagkabulan kag makapahuli ako eh. Dapat pagkabulan niya makalakat ako. Kadugay pagaling ang ulaton ko para makakita ay kami liwat ni Riame. Riame, palangga ko kid ikaw. Ganitingahan ko nga mag-ayo dayon. Hulata gid ako, mahal ko. Hulata ako. Ernesto, mayo kayo nakapauli ka na. Hindi ka makakibot sa ako ni Sugid sa imo, ha? Nga man, Ray? Ano ina? Wala na diri si Riame. Kagahuman na mo utod nga si Sammy. Nagtabanay sila nga duha. Ano? Anong siling mo? Nagtabanay sila? Hindi, Ray. Di may mo ina. Hindi ako magpati sina.
Hindi ako magpati sa imo. Meg, amoy nang matuod. Sila naman nga duha. Kag malugay malabi sa imo nga wala makabalik diri mo. Ano? Kung among matuod? Ang mga wala sang huya. Nakabatas sila sa baghimo sinisakon. Labi na gid ang akon utod. Animal siya. Nakabatas siya mag-trader sa akon. Nakabatas siya. Si Remy lang babae para sa akon. Apa nga nabuhat nila ini sa akon? Nga! Nga, Aray! Nga! Meg, kalma lang bala, kalma lang. Hindi ah! Hindi ko mabaton ini, Ray! Hindi ko mabaton ini! Hindi ko mabaton yung ginluiban nila ako! Ano ka gani? May pangatapuson ko na lang kabuhay ko! Mahigog ako! Ernesto! Ernesto, di ka makanto! Magbalik ka dali! Ernesto! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga naga Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon, mayang hapon, mga kabombo Negros Occidental, siyudad sa Bacolod. Nagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sa Lunes, Nobyembre 28, 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Sa ato sa ring Christmas countdown may nabilin 27 dias na lang Pasko na. Kakaroon dito na kita sa ato sa ring mga headlines mga rapatay nga ginilgar nga NPA sa enkwentro nga nagluntad sa tunga sang tropa sa gobyerno kag rebelde ginatumod pa. 7 ka mga kapulisan nga katapos sang Regional Mobile Force Battalion 6 pilason matapos maaksidente sa Banwa sang Kanduni Kaina sang aga. Misa Aguinaldo mabalik na sa nakaandan nga schedule. Bitaw head may panugyan sa mga tricycle nga sundon ang taripa sa pagsukot sang plitihan. Mga tagdaog sa Grando sa enhanced swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM nabato na ang 5,000. premyo. Kagaron lito na kita sa madetalye kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakoraman si Bombo Pon sa Espino ginatumod pa sa motoridad ng identity sang duwa ka maginaligar nga New People's Army sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion sa Philippine Army kag New People's Army sa Barangay Quintin Rimo sa Moises Padilla, Negros Occidental. Sa NTV sa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel William Pisase, ang commander sang 62nd IB sa Philippine Army ginconfirmar sa nga may nagluntad nga enkwentro sa tunga sang tropa sa gobyerno kag ginaligar nga may membro sang Certain Negros 1. Nagluntad ang enkwentro kasulod sa gipregen sang clear operations sa mga militar pagudman sa enkwentro nga nagluntad sa inteligdan nga semana sa syudad sa Gihulngan sa Negros Oriental. Suno kay Pisase, nagdugay sa kapin sa 30 minutos, tubtob 40 minutos sa pagbaylohan na isang lupok. May na-recover naman ang tropa sa gobyerno ng Arbasutang nga ginakipan sa M16. Gipagman sa ning bisan sa Battalion Headquarters sa Banwa sa Isabela, ang bation pa ang pagbaylohan na isang lupok. Sunod na rin nagkapalayan pa sa karon ang pursuit operation sa tropa sa gobyerno. Wala naman sang nasabaran sabay sa tropa sa gobyerno. Patay doon, pero saka may mga baril na recover, pero yung details niya siguro mamaya na lang kasi hindi pa para makafocus yung tropa natin sa task nila ngayon. Accordingly, may dalawa doon. May dalawa na patay na NPA. Wala tayong casualty sa tropa. Ang kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel William Pisase, Commander sa 62nd IB sang Philippine Army. Samtang pilaso ng 7 ka mga kapulisan nga katapos sang 604th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 matapos nga maaksidente ang ginasakyan nga JMC troop carriers sa National Road Purukuan, Barangay Kaningay, Kanduni, Negros Occidental, Kaina, alas 11 ang takna sang aga. Ang mga pilaso naging kilala sanday Patrolman Jerome Tolentino, Patrolman Joey Banaag, Patrolman Eric Abela, Patrolman Brian Ambaha, Police Corporal Mark Gel Salazar, Police Corporal John Arevalo, kag Police Corporal Reggie Takdoro. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Ruel Culanag, hepe sang Kanduni Municipal Police Station, sa inisyal nga investigasyon samtang nagapatigayon sang routinary road patrol ang personnel nagikan sa 604th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 nga nagasakay sa JMC troop carrier nga ginadrive ni Patrolman Ma'am James Apukay kag ginausoy ang dalan sa Barangay Kaningay, Kanduni padulong sa Kanduni proper kag nagabot sa kurbada nga bahin sang nasambit nga National Road. Nadulaan sang kontrol ang nagamaneo sang salakyan kung sa diin nagluntad ang insidente. Ang mga nasamaran ang ginala sa Kanduni Rural Health Unit agud madapatan sa nagakaigo nga pagbulong. Nagapasalamat ang duha ka medley winners sa 1-2 Panalo Part 21 promo sa Bombo Radio kag Star FM matapos nga nagabutan sa matagdaog sa Dili Joe sang promo. Sunod kay Tita Salanap sang 33C Alunan Baybay Barangay 35 Bacolod City tuman ang kalipay sini nga nabaton o kung sa nabaton nga 500 pesos na cash kag 500 pesos worth ng gift packs. Magud ako naman ini nga bulig para sa ginagamit adlaw-adlaw. Ang cash ang nabaton nga akon ang cash nga nabaton ay bakal sini sa dugang inog butang sa Tiangge kasubong man mga sponsor products ang promo agud nga gamiton kag imo naman nga entry sa good may chance sa liwat nga magdaog 400 gagang ka ni mga hatag 500 yay balakpak yes 500 pesos sa si Ma'am Tita Salanap Bombo dan kag ang iya sini nga balde ari batuna ma'am kalamiton pa sa inyo balay. So, ma'am, ano ang mahambal mo? Salamat sa Bumbo, kag sa Star FM, kag sa sponsor. Pesos. Idugang bakal sa akong nga Tiangge. Ang kabayan sa pahayag ni Tita Salanap ang delay winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM sa unang semana nga pagpanagtag sa premyo. Samtang nagimogid sang entries para sa week number 2 ang retired nga manugpanahi sang nabatian sini. Ay pangalan nga ginawag sa tagdaog kon nga tagdaog nga deli sang Deli Joe sang nasabit nga promo. Wala naguyang sang panahon sinilita buntalidad sa prok maghimulat
sa Barangay Panukoy, Bacolod City ka nagpadulong inigleyon sa estasyon sang Bombo Radio agad nga kuha ang premyo nga nadagan. Ang cash nga nadagan na gamito sa pagbakal sang pang Noche Buena. Lunsay nga nagagamit sang Nescafe Classic ang matagdaog bilang proof of purchase. Ginpasalamatan man sang maini ang Bombo Radio kag sa FM kasubong man ang sponsor sa pagbalikan sang promo. Napahagdaman ang mga ini sa iban nga tagpermati nga magbakal sa sponsor products kag maghimo sa proof of purchase agad nga sila may chance man nga magadaog. Unang hatag 100, ikalawa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, kag ang ulihi nga 500. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa tanan nga sponsor sini nga program ang promo. Madamo gid nga salamat. Ano ganing mo proof of purchase? Nang Nescafe Classic. Wala man, pero ang bana ko lang. Oh. Ang kamahinsang pahayag ni Nilita Bontalidad ang daily winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang magabalik na sa kinaandan nga schedule ang misa Aguinaldo nga patigayunon sa Archdiocese of Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Justin Ayan Arca, Secretary sa Archdiocese of Bacolod, gindula ang misa sa gabi sang Disyembre 15 nga ginapatigayon sadtong COVID-19. Suno kay Arca ang mga schedule na sang misa Aguinaldo ang alas 3 ang takna sang kaagahon kag alas 5:30 ang takna sang kaagahon. Sunod diri sa palabuton nga Disyembre 24 sa Christmas Eve ang misa ang patigayunon alas 9 sang gabi kag ang New Year's Eve naman nga misa ang patigayunon alas 9 man ang takna sang gabi sa Disyembre 31. Samtang sa Domingo ginsugda na ang Blue Mass kung sa diin ang mga kapulisan ang nag-sponsor sa misa kag may tinutuyo ang misa nga matagan sang spiritual dimension ng mga alagad sang kasuguan. Nagpanumduman si Arca sa tanan nga matapos ang tanan nga pagtilaw malapuwasan man ini kag ang mga sitwasyon ang nagapahibalo nga Emmanuel, the Lord is with us. Ang aton gid nga schedule para sa Aguinaldo Masses naton from December 16 to December 24 would be 2 masses every morning, no, at 3:30 and at 5 a.m. sang aga. Subong man sa December 24 sang gabi ang aton midnight mass diri sa San Sebastian Cathedral. Nabatian si Justin Ayan Arca, ang Secretary sang Archdiocese of Bacolod. Ginalantaw nga daan nga hiligutan ng rason sa pagtiro sa duha ka persona sa sulod sa komputeran kay na alas 4 sang kagawon sa Proxigaya, Barangay 2, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, Station Commander sa Bacolod Police Station number 2, ang mga biktima gikilala kasaday Rami Val Rais, 27 anyos kag Michael Yasa, 25 anyos ka residente sa nasabit ka lugar kung sa rin nakaagom sang mga samad sa pila ka mahinsang lawas. Si Arais ang naghampak sa computer samtang si Yasa naman ang naghihigda sa sulod sa sang computer shop sa gitiro sa wala makilalaan nga suspect ka. Suro kay Pendon, mayroon na sila sa persons of interest sa nagtiro kaday Arais kag Yasa. Sunod rin ginatungaan pa sa baini nga makuha ang statement sa posible nga nakakita sa insidente kag magakuha man sila sang paraysayon sa mga biktima. Na-recover sa lugar sa insidente ang duha ka cartridges kag ginpanalo naman sa ballistic examination agud may bulaan kung anong klase sang armas ang gigamit sa pagtiro sa biktima. Ang mga biktima nga sa estable na nga kondisyon matapos ang ginpadapatan sang pagbulong sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Nagapalay naman ang investigasyon sa mga kapulisan kag ginatungaan nga makakuha sang kopya sang CCTV footage kung may ara sa dalan sa gwa sa computer shop agud nga matumod ang identity sang suspect. Kaginang aga around 4 a.m. sa may sulod ka Pisonet sa may Purok, Sigay, Barangay 2, may isa kita ka shooting incident wherein duwa ka biktima ang aton nga na talopangda, no. Ang una naton nga biktima amo ni si Rami Val Arais E. Esquilla, 27 anyos kag wala ni siya obra, residente ni siya sa nasambit nga lugar. Kasubong man si Michael Yasas Ibalocos. Ang kabahinsang pagpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon, ng Station Commander sa Bacolod Police Station number 2. Samtang dako ang pagpasalamat sang tatlo ka mga consolation prize winners sa Grand Draw sa inanswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, mangod dabato na sa mga iniyang 2,000 pesos cash nga nadagan nga premyo. Suno kay Jenny Galas, excited ini nga nabato na ang premyo bangod mayara na inisang gamiton, agod nga pangdugang ibakal sang galamito nila sa sulod sang ila balay. Nga pasalamat man ini nga nagbunga man ang ila pagpangabudlay sa paghimo sang entries, agod magpasakop sa promo. Bakal sa sulod balay kag idugang bakal entry para magdaog naman ta.
Oo, kay te. Kami na nagrasya, araw nagasugod na. Tiara, again, no? Ready na. Ipakita, bis. Nabatian si Jenny Galas, consolation prize winner sa Grand Draw sa Inanswerte sa Palengke Promo sang Bombo Radio kag Star FM. Samtang may panigana naman para sa adlaw sang Pasko si Elsa Tipawan sang Kamingawan proper 100. sa Barangay Talokbago City, Negros Occidental matapos nga nabaton ang 2,000 pesos nga cash. Una nga hatag! 500. Ikaduha! 1,000. Ikatatlo! 1,500. Ikaapat! 2,000. Cash. Okay, 2,000 nga cash. Maginta naman uli sa ilang sa promo naman sa ano na kwanto panalo. Si Elsa Tipawan sang Kamingawan proper sa Barangay Talokbago City, Negros Occidental nga isa sa mga consolation prize winners. May pandugang naman sa kinanglanon sa sulod sa balay si Mauro Martir sang NSA Panukoy, Bacolod City, isa man sa mga consolation prize winners. Nagapasalamat si Martir bangod sa promo mayara sang nabaton nga 2,000 pesos agod idugang sa budget ilabi na kapigado sang panahon subong. Magabakal naman ini sa mga sponsored items sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM agod nga may tsansa naman ini nga liwat nga magdaog. Kalaman sang mga proof of purchase para sa 1-2 Panalo, gagang iban gulo gastuhon man sa kinahanglanon sa balay. Kapigado gid subong ka-crisis. Isa pa, lapit na gid ang Pasko. Lapit na gid ang Pasko, may bakal-bakal man pang Noche Buena. Nabatian si Mauro Martir sa NHA Panukoy, Bacolod City, isa sa mga consolation prize winners. Tuman man ang pagpasalamat ni Gerardo Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, sa nabaton nga 2,000 pesos nga consolation prize. Suno kay Rubi siya kag ang asawa sini ang nagabakal ka naghimo sang entries agud magpasakop sa promo. Wala man uyang panahon kakabudlay sa mga ini sa pagpasakop sa promo bago nagabutan sila bilang consolation prize winners. Liwat man ini nga magabakal kang magahimo sang entries agud nga pasakop sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Una nga hatag! 500. Ikaduha! 100! 4,000. Pagdabitay? Ako ka pasalamat, Diyos, na nakadaog ko sa Bombo Radio, sa Swerte, Panalo. Sa Enhance, Swerte sa Palengke. Swerte sa Palengke. Ginapasalamatan ko gid na madamo sa mga sponsor kag sa pagpangabudlay ko doon nagbalik. Nabatian si Gerardo Rubi sang Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City, isa sa mga consolation prize winners. Sa katapusan nga balita, tuman ang pagpasalamat sa nagdaog sa 20,000 pesos na cash Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM sang bulan sa Setyembre. Suno kay Ninita de los Reyes, gamiton ang nabaton nga kwarta sa pagpabulong sang iya nga katarata. Gipagmasali nga ang iya kadalagaan ang ginpangamuyo gid sini sa mahal nga Dios agud nga may gamiton siya sa pabulong. Nagapasalamat kita ko katama sa mga sponsor sa Bombo Radio kag sa Star FM nga nabugayan ako sini nga grasya. Kag yan anuhan gid ako nga para makapaano ko sa akon. Sa tanan-tanan nga nagapamati mag-intra man kamo para kamo makadaon pareha sa akon. Nakakuha ako 20,000 kag dason kuanon ginyo nga makadaog man kamo ipanghamuyo amon sina dason pisanon ginyo. Ang kabayan sa pagninita de los Reyes, ang Grand Draw sa winners sa Enhanced Swerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM sa bulan sa Setyembre. Gamito naman ni John Riel Vinancio sa Barangay Panamoy. Bacolod City, 10,000 pesos sa cash na nadagaan sa major prize sa Grand Draw o kung nadagaan sini sa Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM para sa pagbakasang handa para sa Noche Buena kag sa mga kabataan. Proud man si Vinancio nga isa ini sa nagabutan sa Grand Draw sa Enhanced Swerte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Nga 10,000 pesos. By 5,000 nga isip. Sige, pwede bis. Okay. Una nga hatag! 5,000. Okay. Kaduha nga hatag! 10,000. Thank you, good. 10,000 pesos. Anhon mo ang 10,000, sir? Bali, bakal na sang pang-Christmas kag sa mga bata ko. Pilay mo mga bata. Aliwa. Duha. Tingin ka na magdukang? Bakal na sang pang-Christmas kag sa mga bata ko. Pilay mo mga bata. Aliwa. Duha. Tingin ka na magdukang?
mintra gyud Japon. Ang kabahin sang pagpahayag ni General Binancio sa Barangay Panukoy, Bacolod City, kinagdaog sang 10,000 pesos na cash. Itiga na naman ni Rona Ributon sa Barangay Felisa, Bacolod City, ang 5,000 pesos na cash na nadagaan sa Grando sa sorte sa Barangay Promo sa Bobo Radio kag Star FM sa bulan sa Setyembre para sa Christmas party sang duwa sini ka mga kabataan. Ibalaan nga nabalik na ang face-to-face classes gani. Magaprego naman ini sang kon magaprego naman ang in-person Christmas party sa mga estudyante. Nagapasalamat man ining naulian man ang kabudlay kag Pulaw Bugtaw sa paghimo sang entries. Gin pasalamatan man sining Bombo Radio kag Star FM ka ma-sponsor sa pagparigon sang promo. 1,000 ikaduha, 2,000 ikatatlo, 3,000 ikaapat, 4,000 kag ang ikalima, 5,000. Nagabambati dira nang ginaagda ko kamo nga mag-intra man sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Basi kamo naman ang kabahin sang pagpahayag ni Rona Ributon, isa sa mga tagdaog sa Gapo sa Grand Rosa Enhancer sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio, Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos sa kaligid sa takna, alas 5 sa hapon, mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sang Lunes, petsa 28 sa bahin sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa pagpupuno pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kagkaroon sa ato sa ring Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 27 dias na lang ka ang nabilin na Pasko na. Kagkaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis agin basa ni Bombo Daniel Lecciones may Tigulo Pasalig. Nagyambi nga daw mahibi. Huy-huy ang abaga nga nagpululi. Mga nagpasimpalad nga mga katawhan nagtrabaho sa syudad bisan voluntaryo lamang. Kay kuno sila ang batunon sa ulihi bilang mga casual employee. Pwerte ginabi ang pasalig sang grupo pagbago nga mga dumaan hindi na pag-i-renew. Kay tiyo naman kuno sa mga bago kadungan sa pagbago nga ginaduso sa nagakampanya pa lamang amuidi ang mabatian mo apang karon mga nagboluntaryo naghuyhoy ang mga pako. Wala sa may ginpirmahan si Albing appointment sa sining mga tawo nga voluntaryo nag-ubra sa aton city government. Gani wala sang sweldo nga pagabatunon sa binulan nila nga pagputoy-putoy ubra sa mga dalanon. Wala gid pangnot si Boy na subong nga Paskwa. Kay wala man sang kalanon nga sarang matungtong sa lamesa. Mga ginpasalig nga nangin kaswalidad. Tugas ang pamulitika nga hindi mabadbad. Ang ini nga panguna-una ang pananawa ng ginpadala ni Corazon Orsal sang Barangay Banago, Bacolod City. Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman niya ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado, gani kada Christmas Eve, hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice, coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito?
bilang third prize winner sa Grand Draw sang Enhanced Worthy sa Palengke 2022 sang Bumbo Radio ag Star FM. Ako nagapasalamat kay nabaton ko ang akon nga premyo aging daog. Ang 5,000 pesos nga nabaton ko pagagamiton ko sa akon nga mga kabataan sa ilang nga pang Christmas party ag para sa amon nga Medianoche Noche Buena. Saliwat salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1 Star FM. It's all for you. Ang oras ay netid sa inyo ng Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon magbakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
masad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang no show muli sa hearing. At sa ating FIFA World Cup update, mga Pinoy dun sa Qatar iniimbitahan din na magpakitang gilas daw dun sa cultural events sa FIFA 2022 World Cup na nagpapatuloy doon. Presyo naman ng itlog, abay, tumataas na rin habang papalapit ang araw ng Kapaskuhan, samantala ilang nagtitinda nahihirapang makabenta. Sa international news, malawakang kilos protesta doon sa China, muling sumiklab. Bunsod pa rin ang pinapairal na zero COVID policy. Ang Chinese President na si Xi Jinping ay pinapatalsik daw sa pwesto ng ilang grupo. At alamin natin ang update hinggil dyan. At ngayon, sa detalye ng mga balita. Ang presyo ng produktong petrolyo mga kabombo ay inaasahan na muling tatapyasan simula mamayang madaling araw at yung iba naman ay magpapatupad sa araw o sa umaga bukas. Kaya naman, iba't ibang reaksyon ang isiniwalat ng ating mga nakapanayam sa iba't ibang dako ng Metro Manila. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, iba't ibang naging salubin na ilang mga motorista sa Metro Manila. Kaugnay pa rin yan sa ipatutupad na oil price adjustments bukas ng mga kumpanya ng langis na kung saan ay magkakaroon ng malakihang tapyas sa presyo ng petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radio, ang ilan ay nagagalak sapagkat malaking bagay daw umano itong rollback ng langis, lalo na at mataas na rin ang bilihin sa merkado. Samantalang ilan naman ay nagpayag na kahit naman daw magkaroon ng malakihang tapyas sa presyo ng langis, hindi nila ito nararamdaman. Ayon kay Tatay Victor Galvez, 22 taon nang namamasada ng taxi, masaya raw siya na magkakaroon umano ng rollback bukas. Ngunit sa kabilang banda, mahal pa rin naman daw ang gasolina kaya wala naman daw nangyayari. Samantala sa payag naman ni Mang Dani, 2 dekada nang namamasada ng jeep, kung ganun daw ang tapyas ng petrolyo, malaking kabawasan daw umano sa kanya yun bilang isang jeepney driver at madaragdagan ng kanyang kita. Pakinggan natin na magkasunuran tinig ni Tatay Victor at Mang Dani sa panayam ng Bombo Radio. Reaction ko sa rollback bukas masaya pero ramdam pa rin yung mahal ang gasolina kaya parang wala rin pong nangyayari. Huli ako ng full tank last 2 days ago, Sabado.
Pero masakit pa rin sa bulsa kasi malaki ang halaga eh. 2,800 po sa Avanza. Babawasan yung kita sa pagtataksi dahil nga nakukuha ng gasolina. Pero pag matyaga ka, mayroon ka pa na rin naman kahit papaano kinikita kahit papaano. Magandang balita ho yan kung magkakaroon ng tapyas, lalo kung medyo malaki-laki. Kasi malaking bagay yun, kung ba 3 piso, kahit papaano madadagdagan yung aming may uwi kung sakasakali. Lagi namang pinupultan ko yan kasi nga mahirap yung tumakbo rin ng hindi sigurado. Kaya mas kahit na mahal ang diesel, kailangan siguradong puno. Sa maghapon, siguro mga 1,500, gano'n. Kita rin naman, kaso hindi kagaya no na magkano lang dinidiesel namin. Siguro mga 800 lang ngayon, 1,500 halos doble. Yes, Bombo J. Yan ang magkasunurang tinig ni Tatay Victor at Mangani. Una rito, Bombo Dennis, malaking rollback kasi ang sasalubong sa mga motorista bukas araw yan ng Martes. Ayon sa mga energy sources, ang mayroong pinakamalaking rollback ay ang produktong diesel na mayroong tapyas na 3.50 pesos hanggang 4 pesos kada litro. Habang mas mababa naman ang rollback sa gasolina na aabot sa 1 peso hanggang 1.30 pesos kada litro. Mas mataas ng kaunti ang bawas sa kerosene na 2.20 pesos hanggang 2.40 pesos kada litro. Sinabi ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na ang anticipated big-time fuel price rollback ay dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mainland China at ang mas mataas na crude inventory sa United States. Maging ang price cap na ito ay tinataw sa Russian crude. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinatutupad sa araw ng Martes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Tigales, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa mga karagdagang balita, isinagawa ngayong araw ang ikilamang pagdinig ng Korte sa Las Piñas City sa kasong illegal drugs na isinampa laban kay Juanito Rimulya III, ang panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Personal na dumalo ang mga abogado ng nakababatang Rimulya na sina Attorney Christopher Belmonte at Attorney Pernilio Campanilla sa naturang pagdinig doon sa Las Piñas Hall of Justice. Hindi naman nagbigay na ng karagdagan pang detalye ang mga ito kung dadalo din si Juanito Rimulya sa pagdinig sa pamamagitan ng video conference dahil na rin yan sa pinaiiral na sub judice rule kung saan restricted ang pagbibigay ng komento sa nagpapatuloy na kaso. Dumalo din sa pagdinig ang 3 namang intelligence officers mula yan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Customs Chief Operation Officer. Kinumpirma naman ng abogado ni Rimulya na nag-aantay ang kampo ni Juanito Rimulya para sa resolution mula sa Pasay City Prosecutor's Office para sa hiwalay na reklamo sa kanya para sa importasyon ng illegal drugs at paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Nakatakda namang isagawa ang susunod na pagdinig bukas yan, Nobyembre 29. Kung matatandaan nga ay naaresto si Juanito Rimulya III sa isang controlled delivery operation ng PDEA at NAIA International or Interagency Drug Interdiction Task Group doon sa Las Piñas noon niyang Oktubre 11. Naghain naman ng not guilty plea ang kampo ni Rimulya sa drug possession charges nito. Sa mga karagdagan pang balita, nagbabala ngayon ang Bureau of Immigration laban doon sa mga foreign nationals. Kaugnay po ng mga peking operations order na lumalaganap daw ngayon sa pamamagitan ng mga chat group sa internet. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration spokesperson Melvin Mabulak, sinabi nitong ang operation order na mayroong nakasulat na checking, overstaying and illegal employment in various entertainment places ay hindi raw inisyu ng Immigration Bureau. Base nga sa peking order, mayroon itong direktiba doon sa immigration personnel na mag-inspect sa mga entertainment places, lalo na sa lungsod ng Maynila, kabilang na ang mga bars, KTV, music houses,
golf clubs, bowling at internet cafe, maging yung amusement parks, casino, hotels, guest houses at restaurants para daw sa pag-search ng illegal aliens. Narito pa ang bahagi ng pahayag ating pakinggan si Immigration spokesperson Melvin Mabulak sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Opo, nakita po natin may mga nagpapanggap na mga personnel ng immigration at dala-dala nila yung mission order na wala namang po inilabas na opisyal na mission order ng ating opisina ng ating commissioner. Kaya atin pong winawarningan. Wala po hindi po basta-basta nagpapalabas ng mga ng mga mission order to conduct inspection sa ating mga KTV bars, sa ating yung mga lugar na kung saan mag-i-inspect sila ng mga dayuhan. Hindi po natin ito inaalaw ng basta-basta at nag-i-issue kasi alam natin pag ginawa natin ito, inaabuso po ito ng ibang tao at nagpapanggap pa ng iba na sila ay taga-immigration o di kaya kung mayroong kasabwat na gagawa ng mga inspection, ginagamit po nila ang peking dokumento. Kaya we are informing the public na hindi po basta-basta nagpapalabas ng mission order ang ating commissioner hanggat hindi po ito nakita talaga na may pangangailangan. Ito po ay kinakandak officially ng ating intelligence division. Bahagi po yan ng pahayag ni Melvin Mabulak, tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Unang nga rito ay naniniwala raw si Immigration Commissioner Norman Tansinco ng peking order ay ginagamit ng mga sindikato para takutin yung mga banyaga dito sa ating bansa para sila ay mabiktima ng kanilang mga modus operandi. Nanawagan din si Tansinco sa publiko na kung sakaling may ganitong kahalintulad ng mga modus ay agad daw na ipagbigay alam doon sa local law enforcement agencies na nasa iba't ibang dako ng ating bansa, lalo na sa kanilang punong tanggapan. Abangan ho mamaya, may mga update ho tayo dyan sa nagpapatuloy na FIFA World Cup 2022 at makakapausap ho natin itong ating Bombo International News Correspondent dyan mismo sa Qatar kung ano na mga development. Ano bang malalaking laban ang ating abangan dyan maya-maya lamang mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala naman sa iba pang mga balita, naniniwala ang isang infectious disease expert na hindi lalagpas sa 5,000 kada araw ang may tatalang kaso ng panibagong Omicron sa variant BQ1 sa bansa. Ayon kay Dr. Itzel Salvana, bagamat inaasahan na sisipa ang kaso ng COVID-19, bunsod na rin ang pagkakadetect ng panibagong BQ1 na isang sublineage ng mas nakakahawang Omicron BA.5 sa variant ay karamihan naman anya sa mga bagong kaso ay inaasang magiging mild lamang at hindi na kailangan pang ma-admit sa ospital kung ito ay isang fully vaccinated na at nakatanggap rin ng kanilang booster shots. Una nang iniulat noong nakalipas ngang linggo ng Department of Health na nasa 14 na kaso ng BQ.1 ang na-detect sa bansa. Base na rin yan sa lumabas na latest genome sequencing mula yan sa UP Philippine Genome Center Research Institute for Tropical Medicine at San Lazaro Hospital mula noong October 28 hanggang November 18. Ayon pa kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang BQ.1 ay mas nakakahawa at highly immune evasive kumpara yan sa ibang mga Omicron subvariants. Subalit sinabi naman ni Dr. Salvana na sa ngayon ay walang ebidensya na nagpapatunay na ang BQ.1 ay isang malalang uri ng Omicron subvariant. Sa kabila naman ito, binigyang diin pa rin ng eksperto na nananatili pa rin epektibo ang mga bakuna para malabanan ang severe diseases na dala ng COVID-19 infections. Ang health news na yan ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM Glucan. Samantala, dumako naman tayo sa mga karagdagan pang balita. Mga pasahero bumuhos sa mga or inaasahan pong bubuhos yan sa mga paliparan ngayong taon at lumobo sa 220% kumpara naman sa datos noong nakalipas na taon. Alamin natin ang buong detalye mula kay Bombo Gerald Uleb. Asahan na raw na madaragdagan pa ang bilang ng mga pasaherong darating sa bansa hanggang sa susunod na buwan habang papalapit na ang Pasko at ang bagong taon. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Bureau of Immigration spokesperson Melvin Mabulak,
lumobo na raw sa mahigit 220% ang itinaas ng mga pasaherong bumuhos sa mga paliparan sa bansa kumpara sa datos noong nakaraang taon. Anya sa buong taon noong 2021 ay pumalo lamang sa mahigit 1.3 milyon ang bilang ng mga dumating sa bansa dahil na rin sa epekto pa rin ng mga restrictions sa dulot ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Pero ngayong taong 2022, noong Oktubre lamang, ay nasa mahigit 4.4 milyon na itong naitala ng Bureau of Immigration na bilang ng mga dumating dito sa bansa. Dahil dito may posibilidad na lumagpas pa raw sa 5 milyon ang bilang ng mga darating sa bansa, mapabanyagamang turista o ating mga kababayan na darating para sa holiday season. Ating numero po na ikino-compare natin sa past year ng 2021 ngayon 2022. Nakita na po natin ang malaking pagtaas ng bilang ng mga naglalakbay papunta sa ating Pilipinas at katulad din yung mapapalis ng Pilipinas. Pero hindi pa ito. Medyo malayo pa ito sa pre-pandemic period ng nagtra-travel. But still, nakita natin yung increase ng mga nagtra-travel ngayon. Kung titingnan po natin sa increase po for 2021, sa buong year ng 2021, ang dumating po ay more than 1,377,827. Pero sa ngayon, October pa lang, ang dumating na po is 4,462,642. Ibig sabihin, mayroon tayong increase ng 224%. Napakalaki na po ito. Kahit hindi pa ito ang numero na pwede nating sabihin na malapit na sa pre-pandemic. Pero kahit medyo hindi pa ito yung numero ng pre-pandemic period, ito po ay malaking increase na at marami na po ang gustong umuwi sa ating bansa. At tinitingnan natin, karamihan dito ay ating mga kababayan din na mga OFW, ang mga bagong bayani na gusto nang makauwi sa ating bansa at bumisita sa kanilang pamilya dahil sila ay na-restrict during the previous years na kung saan hindi sila makauwi. Dahil na rin sa asahang pagbuhos ng mga pasahero sa ngayong papalapit na ang Pasko ay may paalala naman ang Immigration Bureau. Sa ating pong mga kababayan, lalo na yung mga maglalakbay ngayong holiday season, we are asking you to be patient as well and you have to be early sa ating mga paliparan kasi marami po ngayong nagtra-travel. Papasok pa lang, papunta pa lang ng ating mga paliparan, natra-traffic na tayo, pasok pa lang ng terminal, may inspection na sa x-ray, pagpunta ng check-in, mahaba yung pila, may panahon darating ka sa immigration, consume na yung oras mo dahil pumunta ka sa ating paliparan, medyo gipit na yung oras. That's why we encourage you to be early sa ating mga paliparan. At the same time, bisitahin po ninyo ang ating official Facebook ng Bureau of Immigration para makita po ninyo ang mga updated travel advisory. At kung mayroon kayong mga tanong, you can email yung ating official email ng Bureau of Immigration sa immigrationph@gmail.com. Kung maalala, ang tourist arrivals ay bumulusok sa mahigit 1 milyon ng 2020 mula sa naitalang 8.3 million tourist arrivals noong 2019. Bumaba ang tourist arrival matapos pumutok ang COVID-19 pandemic noong buwan ng Marso taong 2019. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Mahigit 1 milyon ang ipinamigay at masaya namang tinanggap ng lahat ng Grand Draw winners ng Enhanced Suwerte sa Palengke 2022. Baldi-balding pa premyo na, may kasiyahan pa. Yan ho ay kaninang alas 10 ng umaga. Kabuang 192 na mga winners sa araw ho na ito ang tumanggap ng tumataginting na cash prizes na kabahagi ng kabuuan na 6.5 million pesos ng Enhanced Suwerte sa Palengke 2022. Sa 24 na market areas ho yan sa Bombo Radio Philippines na tinutungo po natin. At ito po ang mga natanggap na premyo ng atin pong mga winners. Yung first prize ho dito ay talaga naman 20,000 pesos cash. Yung second prize
meron hong 10,000 pesos cash. Yung third prize, 5,000 pesos cash at 5 tig 2,000 pesos cash para huyan sa consolation prizes. At mga kabombo, sa ulitin, no? Ang Bombo Radio Philippines at Star FM ho ay nagpapasalamat sa mga participants at sponsors na nakibahagi sa tagumpay nag-enhance swerte sa Palengke Promo 2022. Sa kasalukuyan nga mga kabombo ay meron na ho tayong papromo ang Bombo Radio Philippines at walang humpay naman na namamahagi pa rin po ng naglalakihang cash at gift packs. At ito ay yung ating 1-2 Panalo Promo 2022. At kaugnay ho ng ating mga promo, ito, iparinig natin yung isa ho sa mga winners natin. Ito naman ho ay nationwide, ano? Pero iparinig ho natin itong kwento ni Ginoong Clinton Besonaya. Mula ho siya dyan sa Lingayen, Pangasinan. So congratulations. Ito ho ang kanyang masasabi. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga grand draw winners. Pin mo 5,000 pesos, 5,000 pesos, 10,000 pesos, 10,000 pesos, 15,000 pesos, and 20,000 pesos. Isa po ako sa mga magpapatunay na hindi lang musika at balita ang hatid ng Star FM at Bombo Radio, kundi mga promong nakakatulong sa mga tulad namin. Malaking bagay po ang natanggap kong 20,000 pesos bilang first prize winner sa ginanap na grand draw ng Enhanced Swerte sa Palengke ng Star FM at Bombo Radio. Muli nagpapasalamat po ako sa Star FM at Bombo Radio. Ako si Clinton Bisonaya ng Lingayen, Pangasinan. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo. Ayan mga kabombo, ito ho, ulitin natin para sa kasiyahan ng atin hong mga kababayan. Yan hong mga sumasali dito sa ating mga promo. Ang first prize po, ulitin natin, 20,000 pesos cash ho yan. Yung second prize dyan ay 10,000 pesos cash at yung third prize, 5,000 pesos cash. At meron hong tig 2,000 pesos cash para ho ito sa consolation prizes. At sa mga kababayan ho natin, mga kabombo natin, mga ka-Star Nation, sali lamang ho kayo mga kabombo dahil tuloy-tuloy ho itong ating mga promo dito sa Bombo Radio Philippines. So doon sa mga nanalo, congratulations po sa inyo! Sa dagdag pang mga balita. Doon naman sa Kamara, House panels bumuo ng technical working group para plansyahin ang isinusulong na Department of Water Resources. At ating alamin yan sa nagkalap na report ni Bombo Annalise Soberano. Bumuo na ng Technical Working Group o TWG ang House panels para sa panukalang pagtatatag ng Department of Water Resources. Pangungunahan ito ni House Ways and Means Chair at Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Ito'y matapos ang isinagawang deliberasyon sa isinagawang joint hearing ng House Committees on Government Reorganization at Public Works and Highway. Layo ng pagbuo ng Technical Working Group na gagawa ng substitute bill para sa 35 House bills na nagsusulong ng Department of Water Resources. Sinabi ni Salceda, kabilang sa mga issue na re-resolbahin ng Technical Working Group ay ang attachment ng National Irrigation Administration dito sa DWR, pagsama rin ng sewerage system sa jurisdiksyon ng departamento, pagsama rin sa flood control planning sa magiging trabaho ng DWR. Sa ilalim ng mga panukalang nakahain sa Kamara, pag-iisahin sa isang ahensya ang lahat ng trabaho ng government agencies na may kinalaman sa water management upang masiguro na magkaroon ng sapat na supply hindi lamang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Ginawa ang nasabing panukala makaraang magbabala ang World Resources Institute noong 2015 na makakaranas ang Pilipinas ng severe water shortage pagdating sa taong 2040. Layon din umano ng panukala ipunin ang mga tubig ulan bilang panapat sa patuloy na pag-init ng mundo dahil sa climate change at upang hindi maubusan ng supply ang mga Pilipino lalo't palaki ng palaki ang populasyon ng bansa. Pakinggan natin ang pahayag ni Albay Representative Joey Salceda. Ang lumalabas kasi dito, kayo para sa Metro Manila. Kayo ang parang distributor namin.
Sa probinsya, outside Metro Manila, luwa. So yun ang parang basic difference. So wala kami inaagaw sa'yo. Ikaw pa rin para sa Metro Manila unless we repeal your law because you're already well entrenched and we don't want to lose the institutional memory, whether inefficiency or otherwise, with respect to your... At saka meron kayong mga binding contracts with Maynila, with Manila Water. We don't want. Lalong-lalo na Manila Section 13 actually. So, huwag ka mag-alala. Hindi ka namin gagalawin kasi meron namang predictability of contracts. So, para ma-visualize nyo lang, LUWA for the regions, MWSS for NCR. Samantala, sa panig naman ni Iloilo Representative Lawrence Defensor, kanyang iminungkahin ang trust fund o anumang revenue na makukuha sa nasabing batas ay gagamitin bilang lifeline rate sa mga last mile barangays at mga lugar na wala talagang access sa tubig. Ayon sa Ilonggo Solon, panahon na ring bigyang prioridad na magkaroon ng water system projects sa mga naturang barangays. Pakinggan natin si Iloilo Representative Lawrence Defensor. To make a clear and defined agency na may proyekto, na may infrastruktura, whether it's a dam or it's a transmission line, para malinaw sa mga tao na we are not simply adding another bureaucracy na hindi naman makikita ng tao. And maybe to address the flood control issue with the Department of Public Works and Highways, nakikita ko pong hindi nyo kailangan bitawan lahat ng flood control project. Maybe we can define flood control projects that have an ancillary function na papunta sa mga water projects under this bill. Kunyari, papunta sa dam, papunta sa paglinis ng sewerage, papunta sa irrigation. I am sure the DPWH and NIA can identify kung anong mga flood controls ang pwede para ma-segregate po natin. Kasi sigurado akong walang capacity itong department na ito to bid out and implement all the flood control projects at a national level. So kung agree po si Chair Momo, baka pwede po yun. Samantala, inaprubahan na rin ng House Committee on Government Reorganization sa pangunguna ni Representative Jonathan Kit Flores ng 2nd District ng Bukidnon ang draft substitute bill, ang act right-sizing the government to improve public service and appropriating funds therefore. Ayon kay Representative Flores, layo ng panukalang batas, alisin ang redundancy o duplication in functions sa mga ahensyang obsolete na. Sinabi ni Flores, ang panukala ay isa sa legislative priorities ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Hanggang sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang regular session ng Kamara. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagatid niyan sa atin sa oras na 25 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Mananatili pa rin sa yellow alert status ang Luzon Grid matapos na ibaba mula kanina sa red alert status. Ito'y dahil sa manipis na reserba base sa supply and demand ng kuryente. Hanggang mamayang alas 7 ng gabi ang naturang alert status. Maalala mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaninang hapon ay tinanggal na yung pinapairal ng National Grid Corporation of the Philippines na red alert status dito huyan sa Luzon Grid matapos na maging operational na ang dalawang malaking planta na sinasabing nagkaproblema. Una na rin sinabi ng National Grid Corporation na nasa 6 na planta ang napaulat na nagkaroon ng emergency shutdown. Ito ng National Grid Corporation of the Philippines bilang parte yan ng kanilang mandato na pangasiwaan ang nasabing sistema. Samantala naman, hindi magandang balita dahil halos trumiple ang itinaas na mga dinadapuan ng dengue sa ating bansa mula yan noong buwan ng Enero 1 hanggang Nobyembre 5 ng kasalukuyang taon kumpara naman sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Ayon sa Department of Health, nasa kabuang 196,728 ang kaso ng dengue na naitala sa naturang period na 191% naman na mas mataas kumpara sa
67,537 na naitala noong Enero 1 hanggang Nobyembre 5, taong 2021. Sa Central Luzon ang nakapagtala ng maraming dinapuan ng dengue na nasa 38,640 cases. Sinundan niya ng National Capital Region at ng Calabarzon. Lumobo din ang bilang ng nasasawi dahil sa dengue ngayong taon na nasa 642 mula sa 247 na naitala noong taong 2021. Ito ay katumbas ng 0.3% na case fatality rate. Pinakamaraming kaso ng dengue na naitala ay doon sa Central Luzon na nasa 98 na cases. Sinundan niya ng Central Luzon at Western Visayas at gayon din sa National Capital Region. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung presyo ng itlog. Tumataas na rin habang papalapit ho itong holiday season at ilang mga nagtitinda ay nahihirapan din sa pagbibenta ng kanilang mga produkto. Yan at iba pang mga balita sa ating pagpapatuloy. Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tinawag na fake news ni Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos ang kumakalat na quote card na sa social media na iniuugnay sa kanya. Laman kasi ng naturang quote card na may logo pa ng isang media network ang umano'y reaksyon ng kongresista kaugnay sa pagtaas sa presyo ng sibuyas. Agad namang nilinaw ng Presidential Son na hindi siya nagpaunlak ng anumang mga panayam at wala siyang nilalabas na pahayag sa naturang issue. Ang nasabing quote card ay ibinahagi ni Ifugao Representative Chodoro Bagilat at sa kalaunan ay humingi rin ng paumanhin ang mambabatas. Inamin naman ni Bagilat na hindi niya na-verify kung totoo nga ba ang quote card ni Representative Marcos na kaniyang ibinahagi. Paalala nito na bilang nagsusulong ng laban kontra sa misinformation ay dapat na mas maging maingat sa susunod. Pa tayo ng ibang mga ulat sa atin hong mga kabombo na naglilibot sa iba't ibang dako dito ho sa Metro Manila dahil yung presyo nga ho ng itlog tumataas. Nako, iba't ibang produkto pa naman yung ginagamitan ng itlog. Alamin ho natin kung anong aasahan lalo't papalapit ho itong holiday season. May ulat si Bombo Alaysa Eclarinal. Nagtaas muli ang presyo ng itlog sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila kaugnay ng malakas na demand at dahil na rin sa papalapit na ang araw ng Pasko. Una nang sinabi ni Philippine Egg Board Association President Erwin Ambal na tumaas ang demand ng itlog kaya naman tumataas din ang presyo nito sa ilang mga pamilihan sa ating bansa. Saad pa niya, nasa peak season daw kasi tayo ngayon na kung saan nagiging dahilan ng pagbaba naman ng supply nito. Sa kasalukuyan, pumapalo kasi sa 7.50 pesos hanggang 8 pesos and 50 centavos ang presyuhan ng mga itlog dito sa pamilihan ng Maynila kumpara noon na nasa 7 hanggang 7 pesos and 50 centavos lamang.
Dagdag dito, marami din kasi ang naapektuhan ng bird flu lalo na sa bahagi ng North of Manila at Central Luzon. Kaugnay niyan, naging dahilan din ng pagbaba ng hatchery ay ang presyo ng patuka na minsan ay hindi na nakakayanang bilhin ng mga nag-aalaga dahil sa mataas din ang presyo nito. Samantala, ang ilang mga nagtitinda naman ay umaaray dahil umano kung minsan ay hindi sila nakakabenta dahil ang mga mamimili ay nagrereklamo sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin pati na ang itlog. Ayon kay Mang Joel na isang tindero ng itlog, sunod-sunod din kasi ang pagtaas ng presyo ng mga itlog galing sa kanilang pinagkukuhanan kaya naman wala silang magagawa kundi itaas din ang presyo nito. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Talagang tumaas ang presyo ng itlog kasi sa farm nagtataas din sila kaya nagtataas din kami. Pag nagbaba naman ng farm, nagbababa rin kami. Kaya lang ngayon, sunod-sunod ang pagtaas. Kada isang direkta na kami sa farm pupunta. Kaya pagdating sa farm, pag nagtaas ng isang biyahe namin, kada biyahe namin tumataas talaga ng 2 piso kada isang tray. Ganun ang nangyayari. Pag biyahe namin ulit, taas na naman ulit, 2 piso, another 2 piso na naman. Malamang talagang tataas pa yan kasi in demand ngayon ang itlog eh. Yun lang naman ang kayang bilhin ng tao eh. Talagang kahit mahirap, kahit mayaman, talagang itlog ang ulamin sa almusal eh. Ayon naman kay Irish, tumaas din kasi ang demand ng itlog ngayong papalapit na ang araw ng Kapaskuhan. Pakinggan naman natin ang kanyang naging pahayag sa Bombo Radyo. Sa ngayon po ang presyo po ng itlog ay bahagyang tumataas. Kasi dati po ang medium ay 7 lang po, ngayon 7.20 na. Ang small po dati 6.50 lang, ngayon 7 na. Ang XL po dati 7.50, 8 na. Ang presyohan ng tray, kung magkano ang per piece niya, ganun din ang patak niya sa 30 peraso. Pero pagka, halimbawa, bultuhan, 10 above or 5 tray pataas, may mga less kami doon. Lumakas ang demand kasi marami nagawa ng leche flan. Mga pang baking, number 1 na ingredients ng itlog. Kasi naglalaro ang presyohan ng itlog eh. Minsan nababa, minsan nataas. Nung nakaraan, bumaba na siya. Ngayon, tumaas na naman ulit. Una rito, asahan pa din daw ang pagtaas ng presyo ng itlog pati na ang iba pang mga bilihin, lalo't sa panahon ngayon na umiigting ang inflation rate at papalapit na ng papalapit ang araw ng Kapaskuhan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, nababahala ngayon ang grupo ng mangingisda sa isinusulong ngayon na panukalang batas na naglalayong maglagay ng marine protected areas sa may West Philippine Sea, partikular na sa 3 nautical miles ng baseline sa palibot ng Kalayaan Group of Islands at Panatag Shoal o Scarborough Shoal. Ayon sa pambansang lakas ng kilusang mamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya, bagamat kinikilala nila ang magandang hangarin ng House Bill number 6373 na inihain ni Palawan 3rd District Representative Edward Hagedorn para maprotektahan ang major features ng West Philippine Sea mula sa mapanirang fishing practices, nababahala naman sila na madamay at maapektuhan naman dito, lalo na ang kabuhayan ng maliliit na mangingisda na pumapalaot sa lugar dahil ang proposed marine protected areas ay pasok sa loob ng municipal waters. Liban pa rito ay hindi rin anya mapipigilan nito ang mga Chinese vessels na nananamantala sa territorial waters ng ating bansa. Nangako naman ang grupo na kanilang susubaybayan ang development ng naturang panukala na posibleng magresulta ng restrictions sa mga mangingisdang Pilipino mula sa kanilang traditional fishing grounds, habang bigo naman itong mapigilan ang Pilipinas o mapigilan ng Pilipinas ang China at iba pang foreign fleet mula sa pagsasagawa ng malawakang pangingisda at iba pang mapanirang mga aktibidad sa municipal waters ng Pilipinas. Ipinunto pa ng grupo na ang naturang panukala ay hindi kailangan kung pagtitibayin ng Marcos administration ang arbitral ruling na kumikilala sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa may West Philippine Sea.
Tuloy-tuloy naman ang pagpapaigting ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, sa kampanya. Laban ho ito sa pagbebenta ng smuggled na klase ng isda sa mga pamilihan upang maprotektahan ang kabuhayan ng lokal na mga mangingisda sa ating bansa. Ito'y alinsunod sa kampanya ng naturang ahensya na pagpapaigting ng kanilang information, education at communication rin na tinatawag na imported na isda sa merkado kung saan ho ay may mga paghihigpit na pulisiyang dapat na ipairal. Pwedeng kapag ka-otorisado ay pupwede ho itong payagan, ngunit kung ito ay kulang sa dokumento ay kanila namang huhulihin. Kaugnay nito, naglilibot ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa 21 wet market sa buong Metro Manila para laman yung bentahan para ho dun sa mga fish vendors at mga iba pa na ipinagbabawal na ibenta dyan sa mga palengke at yung mga imported o kinakalat na isda, dapat alam kung saan ho ito nang gagaling at dapat tumatalima sa batas. Kasunod na rin yan ng pinahihintulot ng gobyerno na pag-aangkat naman ng ilang isda para mapunan yung gap sa supply ng isda at mapanatili ang stable na walang paggalaw sa presyo ng mga produktong isda sa retail markets. Yan ay sa gitna pa rin ng umiiral na close fishing season. Todo din ang pagpapaigting ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagmonitor, pag-inspeksyon at pagkumpiska doon sa mga illegal at diverted na inaangkat na isda sa merkado. Sinuspindi din ng ahensya ang pag-i-issue ng sanitary at phytosanitary import clearances para ho sa mga importasyon ng galunggong, mackerel, yung tinatawag na tulingan, yung moonfish, yung bilong-bilong at yung tuna at iba pang mga produkto mula ho sa karagatan. Samantala, balita pa mula naman doon sa may Camp Crame dahil itong Drug-Free Philippines target na makamit ng Philippine National Police sa lalong madaling panahon. Live may report dyan si Bombo Marlene Padiernos. Target ngayon ng Philippine National Police na makamit na ang drug-free Pilipinas sa lalong madaling panahon. Sa gitna ito, nagkasalukuyang pagkapaigting pa ng pulisya kasama ang Department of Interior and Local Government at iba pang sangay ng pamahalaan sa kampanya kontra illegal na droga. Ayon kay Philippine National Police Officer in Charge Police Lieutenant General Rodel Sermonia, posibleng sa susunod na taon ay makamtan na ng pamahalaan ang stronger finish pagdating sa pakikipaglaban sa illegal na droga sa bansa. Ito anya ang dahilan kung bakit dapat na magpatuloy pa ang lahat sa pagtutulungan at pagpapaibaya pa sa kampanya kontra rito. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Officer in Charge Police Lieutenant General Rodel Sermonia. Personally, kung ako yung tatanungin nyo, dapat the soonest possible. That's why we need to work together. Hindi ko naman pwedeng sabihin na before the end of the year dahil ilang araw na lang. 2 days from now ay December na po, so that will be 30 days before the end of the year. Of course, if we start doing it now, I think we are going to have that strong or stronger finish in our fight against illegal drugs before the end of the year, if we will do it now. So sinabi ko, stronger finish. Pero hindi ko po sasabihin na we will finally end to this menace. But probably by next year, mga ilang buwan, yung strong finish natin ay literal na makakamtan po natin. Kung tuloy-tuloy po natin gagawin ang estratehiya. Dagdag pa ni Lieutenant General Sermonia, bilang bahagi ng pakikipaglaban sa nasabing suliranin ay magpatupad-an niya ang pamahalaan ng whole of nation approach. Ito anya sa kadahilan ng hindi kayang pasanin mag-isa ng Philippine National Police ang buong anti-drug campaign kung kaya't magpapasaklolo ito sa iba pang sektor sa pamamagitan nga ng bagong anti-drug campaign ng gobyerno na Buhay Ingatan, Droga ay Ayawan o BIDA program na tututok naman sa demand at supply reduction ng droga sa
pamamagitan ng interdiction operations laban sa mga supplier at nagbebenta nito, kasabay naman ng rehabilitasyon sa mga individual na nalulong na dito. Ayon pa sa opisyal, muling bubuhayin ng pulisya ang pagbabahay-bahay sa mga individual na nasa drug watch list, ngunit nilinaw na hindi ito magiging katulad ng naging madugong Oplan tukhang noong panahon ng Duterte administration, kundi para kumbinsihin naman ang mga ito na voluntaryo na lamang na sumuko at magpasakop sa programang ito ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pa natin balita, magdaragdag pa ng Kadiwa stores ang Department of Agriculture sa iba pang bahagi ng ating bansa. Sinabi ni Assistant Secretary Christine Evangelista na maliban dun sa mga binuksang kadiwa ng Pasko sa 11 lugar sa National Capital Region at 3 iba pa sa iba't ibang mga lalawigan ay palalawakin pa ito sa iba pang mga lugar. Mayroon na rin anya silang diskwento kadiwa. May payday kadiwa, kadiwa on wheels at meron ding kadiwa tuwing Biyernes, Sabado at saka Linggo. At may kadiwa rin sa mga simbahan na bukas kada Linggo. Gayon din sa isang kooperatiba dyan ho sa bahagi ng Taguig ay meron din. Habang 3 naman sa bahagi ng Quezon City na bukas araw-araw ho ito. At ayon kay Evangelista, layunin niya na matulungan yung marami pang mga Pilipino na magkaroon ng akses sa murang mga produktong pang-agrikultura. Kasamaan niya sa patuloy na mabibili sa mga kadiwa ng Pasko ay ang 25 pesos kada kilo ng bigas at yung lalagyan din ng supply nito yung iba pang mga lugar para ho ma-avail nila yung murang mga produkto. Aminado naman ang opisyal na sadyang mataas ngayon ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura, kaya habang inaayos niya ang value chain ng mga presyo ay pinalalakas naman ang Kadiwa stores. Malaking tulong din niya ito sa mga consumer, kundi maliban pa dyan, yung mga magsasaka din sapagkat nagkakaroon sila ng direktang pagbebentahan ng kanilang mga produkto at hindi yung nabubulok lamang mula doon sa kanilang mga lugar at may mga mamimili na hindi rin malulugi pagka nagkakaroon ho ng pagkakataon ng mga kahalintulad nito. That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagpapatuloy ho yung laban ng Cameroon at ng Serbia dito ho sa FIFA World Cup at nakapuntos na ho. Ayan, antabay ho tayo sa mga update mamaya. At meron din mga kabombo yung ilang Pinoy ay inimbitahan daw doon sa ilang aktibidad dyan ho sa Qatar. Ito palang nakapuntos dito yung Cameroon, no? Mga kabombo. So update tayo maya-maya lamang. Dito ho sa mga aktibidad na imbitado yung mga Pilipino, ano kayang gagawin dito? Alamin ho natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Nagpakitang kila sa mga Pinoy sa Qatar kasama ng Philippine Cultural Event sa FIFA 2022 World Cup sa Qatar. Ayon kay Bombo Joseph Rivera, International Correspondent sa Qatar, kahit na walang team ang Pilipinas sa FIFA, hiniling ng Qatar Ministry of Culture na magsagawa man ito ng iba't ibang cultural performances. Anya, lahat ng mga Pinoy sa Qatar ang imbitado sa Philippine Cultural Event, kung saan kabilang rin dito ang Culinaria Qatar at Philippine Embassy Doha. Kabilang sa mga aktibidad ay ang cultural performances, fashion show, food festival, Filipiniana Trade Exhibition at mayroon pang raffle draws. Recently held Philippine Cultural Event was actually under the auspices of the Qatar Ministry of Culture and Heritage. Ito ay dinaluhan ng mga iba't ibang mga organisasyon dito sa Qatar. Mahigit 600 Pilipino ang ating naging bisita kung saan sila ay nag-enjoy. So ito po ay dinaluhan ng ating Sharjah na si Vice Consul Monica Ramsey Kalangyan, together with other Philippine Embassy officials, and most of the Filipino community leaders ay naging very, very active dito, no? Si Bombo Joseph Rivera, Director sa Qatar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all, number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo!
Isinusulong naman sa Kamara ang panukalang batas para magkaroon ng National Food Security Framework. Layunin umano ng House Bill 4562 o ang Right to Adequate Food Framework Bill na matiyak ang food security, distribution, processing at market systems. Gate ng mga mambabatas, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabi bilang kalihim na rin ng Department of Agriculture na titiyakin niya na matiyak ang sapat na supply ng pagkain at mapaunlad ang food production. Ito ay para mapaghandaan na rin ang global food crisis na inuulat ng World Bank, World Trade Organization at ng United Nations Food and Agriculture Organization. Paliwanag pa ng author nito bilang suporta sa food security programs ng gobyerno kapag naisabatas, magiging gabay ang bill na ito para sa development plan at commitment ng gobyerno para malutas ang kagutuman sa loob ng 10 taon. Ilan sa mga probisyon ng panukalang batas na ito ay ang obligasyon ng gobyerno na matiyak ang sapat na supply ng pagkain dahil karapatan-anya ng bawat pamilyang Pilipino na masiguro na may pagkain sa hapagkainan at hindi mararanasan ng kakapusan at kawalan ng pagkain. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin hong tuloy-tuloy na pagtutok sa mga updates sa nagpapatuloy ho na laban ng Cameroon at Serbia dyan sa FIFA World Cup 2022. Ay ito, nakatabla na ho. 1-1 ang score mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaya't antabay pa rin sa mga update dyan ho sa naturang laban sa FIFA World Cup. Tuloy pa tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Patuloy ang panawagan ng Department of Interior and Local Government sa mga kinaukulang ahensya na makipagtulungan para ho sa pagtugon sa paglaban dito sa illegal na droga, isa sa mga suliraning kinakaharap ng ating bansa. Sa isang pahayag ay pinaabot ho ni Interior Undersecretary for Peace and Order Oscar Valenzuela ang naging panawagan nga ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. Doon sa pagiging key sector na kinabibilangan ho ng mga religious communities, spiritual advisors, advocacy groups at iba pa, at yan ay para makipagtulungan sa pamahalaan para mapigilan ang nasabing problema. Kasabay nito ay nanawagan din itong si Secretary Abalos sa buong hanay ng kapulisan ay pagpatuloy pa ang mga pagsisikap na masugpo ng tuluyan ng problema sa illegal na droga hanggang sa bawat barangay sa buong Pilipinas. Ito'y bilang bahagi rin ng pagpapaigting ng kagawaran sa kampanya kontra sa illegal na droga, linsunod na rin sa layunin ng Marcos administration na focus prevention at rehabilitation, kung saan ho'y kabilang din sa mga tinitingnan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palawigin pa ang pagbibigay ng edukasyon sa mga kabataan hinggil doon sa masamang epekto nito sa kanilang buhay at kinabukasan, at gayon din yung isinusulong na iba pang mga programa kontra sa mga bisyo sa iba't ibang mga lugar, at ito mano ay importante lalo na't ngayon ay marami ang nalulung sa bisyo, lalo na nitong nakalipas na panahon ng pandemya, at pagtutok naman ng gobyerno ay tuloy-tuloy dito sa paglaban sa illegal na droga sa bawat pamayanan sa buong Pilipinas. Samantala naman, muling nagbabala ang Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa publiko hinggil yan sa peking online crypto investments na kumakalat ngayong papalapit na naman ang holiday season dito sa bansa. Sa isang pahayag ay nagpaalala sa taong bayan si Anti-Cybercrime Group Director Police Brigadier General Joel Doria na huwag basta-bastang magpapaniwala sa mga kumakalat na peking cryptocurrency investments na panibago na namang modus operandi ng mga scammers ngayon. Paliwanag ng pulisya, ang bagong modus na ito ng mga manloloko ay ang hikayatin ang mga bibiktimahin nito na mag-download ng isang peking crypto app kung saan ire-require ang mga ito na mag-cash in ng kanilang mga investments sa pamamagitan ng mga digital wallets na nasa pagpipilian ng nasabing application. Sinasabing sa dashboard din ng nasabing peking application ay makikita ng account
account holder ang halaga ng perang i-invest nito na may mataas na interes at mabilis na pagkita ng pera sa loob lamang na maikling panahon. Dahilan kung bakit mas naiengganyo pa ang mga mabibiktima nito na magdagdag pa ng perang ipinapasok sa nasabing application. Ngunit sa oras nila na gastusin na ng mga mag-GCash o mag-cash out na ang mga biktima ay saka pa ito mahihirapang mag-withdraw hanggang sa hindi na nito mabawi pang muli ang kanyang pera. Ayon naman sa Cyber Financial Crime Unit Chief Police Colonel Robert Bungayon, batay daw sa naging investigasyon ng Anti-Cybercrime Group ng pulisya, gumagamit ng peking permit mula sa Department of Trade and Industry at peking certificate mula sa Securities and Exchange Commissions ang mga scammer upang hikayatin ang mga bibiktamihin nito na magpasok ng pera para sa kanilang peking investment. Samantala, upang maiwasan naman ito ay muli namang hinimok ng Anti-Cybercrime Group ang lahat ng mga potential investor na bisitahin na lamang ang website ng Bangko Sentral ng Pilipinas para naman yan sa listahan ng mga lehitimo o regulated lamang na virtual asset service providers para maiwasang mabiktima ang mga ito ng investment scam. Marami pa ho tayo mga balita mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating pagpapatuloy. Ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas, kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro, ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, update tayo dun sa mga loose firearms na naharang ng mga otoridad dyan sa Central Visayas. May update ang Star FM Cebu. Hindi bababa sa 73 ng mga hindi rehistradong armas ang nakumpiska ng Regional Mobile Force Battalion sa Central Visayas kasunod ng kanilang mahigpit na kampanya laban sa loose firearms. Sa nasabing bilang ng nakumpiska at isinuko, siyam ay improvised shotgun, 54 na caliber 38 revolver, 2 caliber 9mm, 10 caliber 22 revolver, 6 na caliber 45 pistol, 10 caliber 556 revolver Frontier at 762 rifle. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Ronan Claraval, Force Commander ng RMFB 7, sinimula nila ang kampanya upang maiwasan ang paggamit ng mga armas na ito upang mapanatili ang kapayapaan lalo pat nalalapit na ang holiday season. Sinabi pa nito na patuloy nilang ipapatupad ang Oplan Katok at makikipag-ugnayan din sila sa local government unit para makatulong sa mga nagpasyang sumuko sa kanilang mga armas. Nangako naman si Claraval na patuloy pa nilang mas paigtingin ang kampanya laban sa mga loose firearms at gun runners sa rehiyon upang mapigilan ang lahat ng uri ng kriminalidad. In rescue, in deployment, CDM, everything, sir. CDM, search and rescue, augmentation. We are very much capable, sir, with the help of our regional director. Samantala, maliban dito, inihayag pa ng opisyal na sapat ang kanilang mga tauhan sa rehiyon para sa pagpapatupad sa kahit anong operasyon. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Ang Police Regional Office 7 naman suportado ang ibang ahensya ng gobyerno sa pagkikipaglaban kontra sa iligal na droga. May detalye dyan ang Bombo Radio Cebu. Layunin ngayon ng Police Regional Office Central Visayas na madagdagan pa ang mga drug-free barangay sa buong rehiyon. Matapos ang paglusad ng Buhay Ingatan, Drogay Ayawan o BIDA program ng Department of Interior and Local Government Unit o DILG. Inihayag ni PRO 7 Director Police Brigadier General Roderick Augustus Alba na ang nasabing programa ay magpapalakas sa partisipasyon ng komunidad upang masugpo ang iligal na droga. Hindi lamang sa rehiyon 7, kundi pati na rin sa buong Pilipinas. Ayon kay Alba, nasimula pa lang ito sa mas malaking hamon ng pulisya. Ngunit sa pamamagitan ng pagtutulungan kasama ang komunidad, tiwala itong maging mapayapa at madagdagan pa ang mga drug-free barangay sa Central Visayas.
Ating pakinggan si PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Roderick Agustus Alba. The launching here at Cebu City was simultaneously done with other areas nationwide and was led by the Department of the Interior and local government. Layunin po natin sa BIDA program na mahuli ang mga malalaking drug supplier, pagtingin ang drug rehabilitation para sa mga drug dependents at makapagdeklara ng mas maraming drug-free barangays. Ating napakinggan si PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Roderick Agustus Alba. Kung maalala na isa ang Cebu sa naging venue ng paglusad ng Buhay Ingatan, Drugay Ayawan o BIDA program, kasama ang mga local officials, national government agencies, partner ng NGOs, personnel ng PNP, BFP, BJMP, PDEA at present rin si DILG Undersecretary Marlo Iringan. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Jeremy Baligan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sumiklab ang malawakang kilos protesta sa major cities ng China dahil yan sa zero-tolerance approach ni Chinese President Xi Jinping para matugunan ang COVID-19 pandemic. Ito ay pambihira lamang mangyari na magpahayag ng pagtutol ang mamayan ng China. Isinagawa ang malawakang demonstrasyon sa malalaking kabisera ng China na Beijing, Shanghai, sa eastern city ng Nanjing at Wuhan na sinasabing pinagmula ng COVID-19 pandemic. Nananawagan din ngayon ang mga nagpoprotesta na pagbibitiw sa pwesto ni President Jinping. Ikinagagalit kasi ng mamamayan ang pagpapatupad ng zero COVID-19 approach ni Xi, kabilang dyan ang mass testing, quarantines at snap lockdowns. Nagpatindi pa sa galit ng mamamayan sa gobyerno ng China ang nangyaring sunog sa may northwestern city na Oromikwe, kung saan nasa 10 katao ang namatay at isinisi sa lockdown rules na ipaniiral ng gobyerno na naging balakid sa pag-rescue na itinanggi naman ng mga otoridad. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa atin hong update dito ho sa nagpapatuloy na laban sa pagitan ng Serbia at ng Cameroon. Meron na hong score na 1-2 at nakakalamang ho ngayon ang Serbia dito ho sa nagpapatuloy na laro dyan pa rin sa FIFA World Cup 2022. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho sa palitan ng piso kontra sa foreign currency sa pagsasara ng trading ngayong araw ng Lunes ay pumalo sa 56 pesos na 64 centavos ang katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 26 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos and 19 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos 10 centavos at ang euro ay 58 pesos 96 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Mga kabombo, Kastor Nation, mahilig ka din bang mangolekta ng mga memorabilia? Alam niyo ba kung sino ang may hawak sa Guinness World Records ng largest collection of Santa Claus memorabilia? Nakuha yan ng isang Canadian national na si Jean Guy Lacquer ang titulong ito. Mayroon siyang koleksyon na 25,104 na iba't ibang Santa Claus memorabilia na sinimulan niyang kolektahin mula pa yan noong taong 1988 hanggang November 30, 2010. Sa ating Christmas countdown, 27 days to go bago ang araw ng Pasko. At yan na po ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin 27 dias na lang Pasko na. Barabugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi surad sa Bacolod Negros Occidental, kag bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, nagapalag na ang zona libre. Karon nga daw sang Lunes, petsa 28 sa bahin sa bulan sang Nobyembre 2022. Sa ato sa ring pagpalagad paglob na ita sa karon nga gabi may kupod na ang isa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 9. Ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa ring palatuntunan. Ato labing talapang doon pila ka madalagwan nga mabalita sa mga top stories of the day. Oy, by the way, no? So, 3 more nights to go. Say bye-bye na kita imakabaran sabay sa bulan sang Nobyembre, no? Kamaga welcome na kita sa Huwebes ang adlaw sa bulan sa Disyembre. So, advance Merry Christmas sa inyong tanan-tanan sa ato ng mga kabombo kag mga ka-Star Nation. Mga headlines sa mga balita lokal. Ang reklamo ay makabaran sang mga naghimo ay makabaran sang sang kabahin dito sa Mascara Festival Celebration, mga talent, no, sa Barangay 7 diri sa syudad ya sang Bacolod. Plano na kuno nga sa pulon ay makabaran ni punong Barangay Sibog. Tinga nga way pa ni matapos, way pa ni mapangareglar. Speaking sini makabaran tini talent pa lang ni. Pero i-check man nato nabi, no, sa ato sa ring Yuhom Foundation kung bala napanghatag na ang mga premyo sa mga nagdaog, no, grand prize winner 1 million pesos sa Barangay Granada, sa Barangay Estefania, Barangay Sumag, kag Iban Pagid, Barangay 35, no, daw mo ni ang nagkaangkon sa mga major prizes, no. Sa natapos yung Mascara Festival Celebration, isa ka bulan. Pero doon may mga reklamo na kitang rabaton niya makabanan nga with regards sa bahin sang kwan, no, sang
sining nasambit iyang mga talent fee no, sa mga teaman niya no, nga nagbugos sa sa Barangay 7. May statement rin makabanton sining nga Secretary to the Mayor sa mga kabanan, bao grabe man, no? Matian ko lang ito limitado ka daw, ano naman? Doon naton minsidihan, ano ni, lipong nga bang Ros? Sige, pati ang karon ng mga kabanan sa ato sa rin kapagpalagad kag siyempre, tiari na. Sana siling ko na, no? At isang una nga nagapro-fronte, gidi ang mga kabanan sa bahin sa administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. Nga si si Attorney Attorney Lisander Bong Dilag. Kilala niya sa kay Attorney Bong Dilag, no, ang nag-tender sa iya resignation. Kundi daw golpeada naman nga nadula ini siya as PIO, no, daw dumanyo to ang issue to sa bahin sa kwarta kuno sa syudad sa Bacolod. Statement sa Attorney Bong Dilag niya, way na kwarta ang syudad sa Bacolod, daw ginubos kuno sang Leonardo administration. Nga interview naman si si Buhawi. Hambal naman siya nga siya, may bastante nga kwarta, no, ang syudad sa Bacolod. Di nang patihan ta sini si sa una bansagan pa ni siya kay Buhawi na lang, no. Kaya Mayor Jerry Triñas na iya, no, nga grabe kunong hangin dis Bacolod. Mayor Alfredo Benitez, sino patihan tato ni Bong Dilag spokesman o kon si Mayor Alfredo Benitez? Resign naman siya, no? So, formality lang kunong resign, pero bati ko doon na si Paanggit. Kamo nga taga Bacolod, hindi kamo sagad ka dos kondok-dok sang gulingon nyo da. Kaya kabalo naging kamo nga ti ang mayor subong nga nagdaog, no? Nagdaog kay tigin eleksyon, no? Hindi taga Bacolod. Taga 3rd District pro part man Japon sa Negros Occidental ang Bacolod, no? So magapatibaan na niya, no? Naobserbahan naton nga ti daw matamat na. Abot adlaw, no, sa mga staff dira, no, mayor staff sa bahin sang syudad sa Bacolod, puro na taga probinsya. Pwede taga Silay, taga Talisay, taga Ibi Magalona, taga Victorias, ko taga diin pa. Nga mga lugar. No, ang pagkabugos sa mga sa staff iya sang mayor's office, no, ni Mayor Alfredo Benitez. Sige, no, so resign man siya kay tito una daw nahipo sa pagka-PIO niya, tapos nagkuan siya, no, daw nagpropadago sa kuiba sa Tony Bong. Ang naging kuan na lang siya, executive assistant, no, hasta subong ati nag-tender na gid siya sang iya nga resignation. Samtang duga presidente nga mabalita makareport makaron ni Bombo Dines Rubica. May pahayag dari ang ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees. Conpace attorney Mr. Renelo Lastiere. Ini mo pa attorney si Sir Lastiere ba, no? Ni may kang tanan sa demolition ini sa mga nagabaligya dira sa propiedad sa probinsya sa Tubang sang Ayala Mall. Dugay na nga reklamo da, no? Ngati nga golpeada lang dinamo naman da, no? Kag ti do naga-negosyo pa sila kuno. Ha? Ngati kutob sa mga palarking da kuno nga mga motor, no? Sa dalan, tunga na gid na sang dalan. Ginapabayran pa nila, bawti naga-income sila. Why man kuno arkabala sa probinsya? Why man arkabala sa syudad sa Bacolod? Pero sa todo provincial no? Provincial property, no? Ang area dira nga ginpang demolish kaina. No, so badugay-dugay naman halin sa pag-obra da sang kwan sang Ayala Mall. Di mahimo ta malang gali ina, no? Nga ang agtigin hulat ta pa nga magdugay na da sila. Dapat sang una pag-operate sang mall, ginbawal na nato na sila da. Pwede tuod galaw ay magin sa lantahon. Although ti sa mautod nato nila maglain ang buot nyo. Kay no, eyesore ina, no, malaway sa panulukan, no, sa publiko, ti ara na sa heart of the city, ti mga no, kumbaga structures nga nagatungtong sa sidewalk, ti ibla may ara na sang no, sa DLG Memorandum Circular 21. Dapat pagaligas o kon ang mga taga-tungtong,
no, sa mga sidewalk considered as illegal structures. Tinensindihan man na guros ang tanan no, di ba? O butang ta ang lugar ta sa insakto, no, butang ta mabligaan ta sa insakto, agawad ta makigo permit, no, nang kuan kita, no, nang negosyo kita sang matawhay kag legal. Tigalingo iban nya gani ko no, dira na lang ilistar. Galibog ang ulo ko to, ko din sila nagaangot sa kuryente nila kay kita anta may mga suga man. Pasibla may mga naganegosyo man bala sang palapaw kuryente bla. Oh, sige, balaod nato na karon iya diri sa ato sari kapag palagad. Now diri man sa bahin sa ato sari nga palatuntunan. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no? Ti daw nagapanimaho na ang ahos. Nga daw ginakuno-kuno na gid. O ano ba tan pila ka porsyento, no? Nga ba dayon na gid ini? Bantayan tani by next year ang pagparehistro dire. Una sang bata, no, ni sang first family, bata ni President Bongbong Marcos, agot niya nga si Vincent Vini Marcos. Nga ginapahayag nga magapadalagan kuno bilang congressman diri sa bahin sa North District, no, sa syudad sa Bacolod. In kaso nga matunga sa duha ka distrito ang syudad. No, kay ti sa bag-o subong mga kabang rules, ti daw ginakuno-kuno nga ang bata kuno ni President Marcos nagkadto diri sa Clicdan sa nga Mascara Festival Celebration amo ya ang duso sang Benitez administration, no, Mayor Alfredo Benitez nga mo magapapili pagka congressman diri sa may North District, ano, sang syudad sa Bacolod. Ti daw kuano, no, makadto pa sila diya sa Bacolod, mapadalagan pa sila diya, no, kaya iti bisan ganing ila to yang kwanto, no, nga probinsya o kung syudad o Vigan City sa Ilocos Sur, no, do third class city lang kuno to gani. Way gani o third class, second class city, way gani sila makapa-highly urbanized city to. Ti diri pa sila iya sa Bacolod, ti pamangkot, no, naton kuan bala ini hindi insulto iya sa bahin sang Bacolod nun. Ti nga ang kuan tagid ya, no, iduso tagid niya nga bata gid ni President Marcos sa mga kapapili congressman. Way nagid ya sang iban niya nga capable diri aw. Di bla, no? So ti ang lain pa kay daw personal nga interest ini, kay ti gusto niya gid nga magpakilala kuno sa presidente. That's why nga tagaan niya papel ang bata sa presidente. Ti kung may handom kay as gulingon mo nga makaangkon sa kung makadaog sa mataas ka posisyon, hindi amo na yung pamaagi bira-birahi, bulig ka, no, libot ka sa bilog nga Pilipinas, to. Kung mo lang galin ang plano mo makaangkon o kung makapapili sa national post. So kanang lang pagpadikit sa presidente, pitik sintas, pasitakan man ang tawo sa obra nyo, no, kag magkalapalso man bala ka mo. So para sa ako, doon ako ning insulto sa bahin sa syudad sa Bacolod, mo ning naging problema sa ato, no? Kung sino presidente, ti mga politiko, hala, padikit nga padikit, hala, pasipsip nga pasipsip. Ang punto na tondra, ti may kayuhan bla ining idulot diri sa aton. Sa babae sa syudad sa Bacolod, bisan ilag lugar to, hindi sila kapahili urbanized city to. Ti ano blang Ilocos, may iban pa to gani mga parte sa Ilocos to nga, sus, why pa gani mga eskwelahan? Mga guba gani mga eskwelahan to, hindi gani mapakayo nga nagpresidente na gid si Bongbong Marcos. Ti mo na di kuno sitwasyon sa North District, meaning diri Villamonte, Mandalagan, Granada, Estefania, ang Langilan, amo na di kuno ang ginatawag ya makabaran nga North District. Kag di inaiya sa syudad sa Bacolod, sa probinsya naman niya sa Negros Occidental, di ang kuan ko, no, ang former president kag karon Pampanga second district representative, do last term naman na sa didto iya makabaran sa bahin sa Pampanga, bao ti may plano makuno magprestor diri sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente sa ila lugar sa pamilya nila to 50. Ako yung magsiling ko yung group, magsiling ka mga Arroyo, no, da may mga ngalan magid diri sa Negros Occidental. Magsiling ka nga Marcos do kalayo Ostigia. Ti si House Senior Deputy Speaker, no, Gloria Macapagal Arroyo,
mapapili makuno gobernador. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, ti sige no, kakune kay Governor Bong Lacson, sige, bunggo kung ako Negrosanon, no, paki ko man yung masagog yung kabuto ni sa mga pangayaw, di man. Di ba? No? So, ti ari nakitaan ta na yung mihura ni Governor Bong Lacson kung ano sa sa first term niya pa lang, ti kita mo sa giho kay sa mga programa, reglado. Daway saway tawo. Di ba? No? So, ti mayo man niya. Kamo ning ginasiling naton nga mga Battle Royale kon matabo. No? Ti adin din diri mag-aside si Mayor Alfredo Benitez. Kay ti iya man niya tawo si Gobernador Bong Lacson, ti karon kon magtuod ini lumusot si PGMA diri, ex-PGMA, no, ano matabo ti basi ko may masandwich diri. Kay ti may report man gani no, nga kuno bata ni former 5th District Representative the late, no, Iggy Arroyo, bata niya nga si Dina, amo man kuno iya makabanan ang kwan, amo man kuno ang baga papili dito pagka congressman sa 5th District. Ti sige, bunggo anay masana ni Congressman Dinuyulo tumba ganing tiya, bata pa. Lain gidya ako ay butante pero to ang desisyon hindi man lang isa sa akon nga ako isa ka butante kundi sa kabugusan, isipay bilog mo. Buto ko isang taga diri. Di ba? Sadya no. So may mga kuan kita, may mga opinion kita karon kwaon sa Attorney Max Ortiz diri man sa ato sa ring pagpalaga. Siyempre report man karon di Bombo Cherry Grace Atillan, bati na ano ni nagkalanabo, ano may identity na to, no, ang ining nasabit ya makabanan nga duha ka makatapo ya sang kuan no, sang NPA, no, duha ka tapo sa building nga nag kalakuan no, nagkalamatay sa natabo nga enkwentro, no, sa di makabanan dito iya sa bahin sa area sang kuan no, sa area sang Moises Padilla. No, so dugang recovery siya makabanan no, sa lista na record sang makatapo sang militar sa natabo nga enkwentro. Again siya sa mga militar man sa nga membro sa 62nd IB. Na ano na natabo to yung makabanan sa sining isa ka suspect nga nagpugot sang ulo, Randy Maniego, no, dito ay makabaran sa bahin sang sudad sang Sagay. So matapos siya makabaran nga ti ang ulo ni Ricudo, no, ang ginutod niya, no, pagod lang sa sining issue sang Carabao. Follow up ni karon yung makabaran man sa aton sa ring pagpalagad, no, diri sa aton sa ring palatuntunan. Ti may ara man no, kita sa report ri makabanan no, nga salakyan ba ti ang brand sinigali ito GMC pa kuno. GMC ang brand ti meaning to say mga kwani no, inchik no, kung China made no, sa di makabanan GMC nga patrol car no, sang ato sa ring mga kapulisan patakomente no, sa pagkatapos sa Regional Mobile Force Battalion 6 na dulaan kuno sang control no, didto iya sa bahin sang Purok 1 sa barangay Kaningay Canduni, Negros Occidental. Bumaliskad siya no, sa makabaranti pito ka kapulisan sa maron. Gani mga brand sa masalakyan daw ay tagana mag kwan sila no, tigali kay among gobyerno ti bidding man ang pinakabarato man amo kay ti sa bidding basta governmental property yan, government project ako dintong barato dito kita mo. So sa sobra nga pili in terms of logistics sa ato sa mga kapulisan nga dapat kung tani tagaan tama sa mabakod-bakoda, may Toyota da, may Mitsubishi da, may kung ano pa ng mga brand da, may Isuzu da. Sa nga takalagas isang barato nga kung isa bisan taklaron din ka sarang auto control ko no, ti kung sa makina no, okay makinas ni o sa driver okay man driver, di nga natabo ini. Bagay mo ning mga brands sa sakyan ini dapat itaklad to sa kabukiran sa kaduni. Dapat dalon niya na mga 4x4, mga 6x, mga pick up nga 4x2. Na iya babato na iya no, sa arang kahanay especially taklaron. Pero to kung mga inchik gani, di labans pa aman gina.
Sige, no, kag siyempre, dugang may impormasyon karon diri sa ato na pagparagad ba tigo ang ano pahayag sa ato presidente sa sining pagtimbuok sa presyo sa mga agricultural crops. Mga agricultural products nato, mga vegetables naton. Muna resulta way muna binutangan sang secretary no sa Department of Agriculture matalupangdan panaihan ni President Bongbong Marcos. Kahit sa kasakuon ko isa di masaya kalabuot no. Manabala do ay nagidya sa capable dira. Kadamo sa mga licensed agriculturist naton di lang sila nga ti retired general ibutang mo na dapat licensed agriculturist gid no nga parang makabalogid sang mga sitwasyon sa dati ang epekto ini makabalan sa parayon nga gera dito sa Russia kasi Ukraine no do tapos sa subong pero ti lain gid pati kita diri makabanan apektado bakal kasang 1/4 nga Bombay no ang imong 80 pesos 1/4 daw pilalak bilog ano mo kon 7 ayo bla na ti sa mga utanon man balatong mga okra mga barguso kalabasa talong tanan nagbalahal kag alugbati ati okay lang gali no kung presidente man nga mapungko na bilang secretary sa Department of Agriculture kati pabayan talang pabayan nga magatimbuok ini ho kay daway mata sa may nabatian nga maayo kag matarong plano ni Senador sang ginkuha niya na ang Department of Agriculture. Presidente kanay mo makuha ka pa sa tiglikom sang ahensya. Roson kanay ka utot da sa imo nga obligasyon da sa bahin sang pinakmataas nga leader no sang pungsod Pilipinas. Di ba man at least no daw tadlungon lang mas sistema da kay ti versus pa man kag bisan din lang agency no may mga corruption issue gid. Pero agriculture lang halos kalabanan nga mahensya may corruption. 25 minutos sa kaligad sa takta alas 7 sa gabi balik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga paibalo. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Bato na ang imong premyo. Una nga hatag 5,000. Ikaduwa nga hatag 10,000. Ikatatlo nga hatag 15,000. Kagang ikaapat nga hatag 20,000. Ako si Ninita de los Reyes ang Porokto, Barangay Villamonte, nagdaog sa 20,000 nga grand prize sa Bombo Radio sa ila promo sa Enhanced Swerte sa palengke 2022 Grand Draw. Gapasalamat gid ako sang dako kay ang akon pangamuyo nga ako gid ang magdaog nakuha ko gid kag pangamuyo ko gid. Ari na ang 20,000 nga nadagaan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM kay mapatsik up po ng akon mata. Basta radyo, Bombo #1, Star FM, it's all for you! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay
may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sini nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga Karan sa atong saring pagpalagan, oras sa Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 52 minutos na nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. O this time check na report ni Bomboan si Nosrilla. May kumpirmasyon rin makabaran from the office of the City Mayor of Bacolod City, no? Ini with regard sa bahinsang sining reklamo, no, sa mga talent sa makabanan nga waay pa kuno na hatag ang ilang sweldo. Ang siyempre ang ining resignation man ato ni Bong Dilaga. Gaamat-amat na sa kaladula da sa Bacolod City Government Center. Anong rason? Standby Bomboan, ha? Check ta na. Ako na hatag na ito sa isa sa mga maswerte daily draw winner sa nagaplayan na ito ang pagbalagtag sa papapremyo sa 1-2 Pananaw Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. 1-2 Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga daily draw winner sa subong sa nga gabi nagabutana. Kag siyempre upod sa ato sa FDR representative, no? Si Ma'am Maricon Di Matulak. Verify, no? So swak, no? Sa derma kababaw makabaton gisang premyo niya. No, so nagamit sa proof of purchase ng makabanan Orocan. No, Orocan is gigamit nga proof of purchase. Bawa atensyon dira, no? Sa derma kabanan sa NSA Panokoy, Bacolod City. NSA Panokoy, Bacolod City. Congratulations gid sa kay Mauro Martin. Mauro Martin, no? Sa NSA Panokoy, Bacolod City, daw ka na 500 pesos na cash. 500 pesos worth sa gift pack, no? So kay Sir Mauro Martir, no, kay gabi ka nalawagan on or before 8 o'clock buwas agad dapat nga ari ka na sa studio para i-claim ang imo sa nga premyo. Nga Japon san sa buwas, no? Dapat antes mag alas 8 ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio para mag-claim sang imo nga premyo. Congratulations! Sige, balik na rin sa atong nga pagbalagad. Sekta na, si Bomboan si Rosaria sa Piakalinya, mabalita sa Bacolod City Government Center. Bomboan, may gabi please come in. Bomboan. Nag-resign bilang spokesperson ni Mayor Albi Benitez si Attorney Bong Dilag, no? Tinaybaluan nato na Bombo Pons nga nag-spokesperson na siya, nagsugod let's say July, August, September, October, November, no? Malapit sa 5 ka bulan ni Mayor Albi Benitez. Maghambal kita nga spokesperson, kung wala ang alkalde, siya ni Bombo Pons ang ginatugyanan nga magpalinton iya sa publiko sang mensahe, impormasyon nagikan sa kay Mayor Albi Benitez. Pero sa kumpirmasyon sa aton sa Bombo Radio ni Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor, sang tinalikdan nga si Mana, nag-hand in sang iya sining resignation si Attorney Bong Dilag. Nag-hand in siya sang iyang resignation due to health reasons. No, why naman mapatpat Bombo Pons kung ano gid bala sa iya sining ikayong lawas, pero ina ginrespeto naman lang sang talatapan ni Mayor Albi Benitez kay resignation ina Bombo Pons. No? In short, hindi naman siya connected sa city government. Ang hambal ni Atty. Chu, iya man iya diretso, pero asto kung sino mabulos and Bombo Pons kung kinahanglanon man abi sang alkalde sa siyudad sa Bacolod spokesperson, ina wala pa naton iyan hibaruan sa no kay Attorney Chu, pero ang confirmed nga nag-resign no si Attorney Bong Dilag. Siya yang nag-resign kahit yung mga madamo mga impormasyon ginahambal, ginpahalin siya, Bombo Pons, no? Mga mo sinabala, no? Pero siya yung nag-resign kaya ang iya sina nga rason dira is due to health
reasons sa Bombo Pons, no? Confirmed na siya. So although kitaya Bombo Pons nagpakiangot man kita, no, sa kay Attorney Bong Dilag, but then unfortunately naway naman lang siya makasabat Bombo Pons, no. So ginarespeto taman ina, no, kay earlier nagpakiangot man kita sa iya agod nga hibaluon ta diretso sa iya, direkta bala sa iya Bombo Pons, no, kung ano gid ang mga kabangdanan dere. Pero Bombo Pons wala naman nang siya nagpa-interview sa aton diri iya sa may Bombo Radyo. Yes. Pero di ba sang una ti pagpungko ni Mayor Albi very kuan gid siya, no? Kita o gid sa government center. Ano to do kulpiyada la to sa nadula, and then ang uli niya sa assignment at is mag-resign diin. Ara man siya, spokesperson siya, okay. pero at the same time, di ba, executive assistant ina siya. Tapos, may mga, let's say for example, may mga engagement man sa bahin sang sa mga eskwelahan, nga kinanglan on his behalf, abi si Mayor Albi Benitez, yara man siya. Although later on, bumupons, wala naman siya nagpa-interview, pero let's say for example, may mga press conferences, ara man siya, bumupons, visible pa man siya. In fact, Bombo Pons, yara man siya gani during that time tubla sa problema sa transport sector. Dumduman mo si Mayor Albi Benitez during that time is yara bala naka-quarantine, no, naka-isolate, so because of the infected sa COVID-19. So yara man siya si Attorney Bong Dilag, no. So amo ina Bombo Pons anatabo tiyambal ni Attorney Chu confirmed ina, no, ang inang iya sining resignation Bombo Pons. Okay. So and speaking man gani sa kay Attorney Chu diretso ta na lang ni kay ang punong barangay para Bombo portion na nito, no. Yes, Bombo Pons, no? So, and in fact, Bombo Pons, diretsyon ta na lang, kay gindalata man na interview sa kay Attorney Chu, nga ginareklamo ang punong barangay, isang barangay 7, Hershey, Sibog. Asawa ni siya sang anay mandira punong barangay nga si Bernabe Sibog, tapos ang bana asawa, no, Bombo Pons. Amo naman ang kapitan abi nagpunong barangay sa barangay 7. Ginareklamo siya Bombo Pons, ginhibalo naton sa City Mayor's Office sa kay Attorney Chu kung may nabaton bala sila iyang reklamo, no, sa City Mayor's Office. Inablang na-file gid bala sang complaint sa City Mayor's Office na hanungod kay may mga wala pagliya na bayaran yung mga choreographers, no, Bombo Pons. Dugay naman tong Mascara Festival, sobra na ano ni gani Bombo Pons, sobra na isa ka bulan, no. Pero sa suno kay Attorney Chu, wala siya kabaton sa anuman iya nga reklamo. In fact, nakibot siya gani Bombo Pons nga may reklamo. Hambal niya ang syudad sa Bacolod, Bombo Pons, naghatag na siya subsidy sa barangay. Sa mga 300 na. Yes, naghatag siya subsidy sa mga barangays, competing barangays, meaning ang nag-join sa street and arena dance competition kag sa electric mascara. So So ang obligasyon sang barangay kay nabato na nila inang subsidy, ikuan man lang na nila Bombo Pons, i-liquidate. Dumduman mo ang mga barangays. May gani barangay nga hindi makabaton sang subsidy bla. Pagkasunod to kay wala maka-liquidate, mga amos na bla. So ginahingagaw na liquidation yo anay para nga maharilisan kamo sang subsidy. So kung suno kay Attorney Chu, Bombo Pons, kung may problema si choreographer or ang nagserbisyo sa sinanga barangay para mapaayo ang performance, so between siguro na iya sa barangay or sa kay kapitan kag sa silang mga choreographers, no, pero wala sila iya kabaton nanungod sa complaint tiwiling man na City Mayor's Office if in case man gini ba nga pagpalabot dila sa reklamo. Kay actually gin-mention sila Bombo Pons, no, kung basahon naton ang Facebook post ni Jonel Borromeo Peñol, Bombo Pons. Jonel Borromeo Peñol, gin call out niya gani ang Bacolod Home Foundation. Nagapangayo kami bulig sa inyo kag salamat gid Albi Benitez. Hambal niya diri Bombo Pons, Kap
1 month na hulat namon sang script mo nga wala ako kahulam. Ginahulat ko pa iya reply. Hulat-hulat lang kamo kay ini nga semana ara na. Ay nano, hasta san o kami ya mahulat? Sige be, ay hindi na kami gali mamangkot kay mahulat man lang kami gyapon. Amo na. So, ang sugpon, kung insindihon lang namon permi lang ang imo ginaayo sa amon, ano na lang kami ya, kay kinahanglan man kami. Nag-work kami gani, gintapos man ang ulubrahon. Ay nano niya nga sistema man. Wala na kami gani nagreklamo sang gutom nga naagyan namon. Pati sa talent fee namon wala pagidya. Gutom na kami ya. Palihog lang kakapoy na ya. Ang mga kautangan namon gapanukot naman kay ginapasaligan namon sang amo nga petsa kag adlaw kay amo man na ang ginapasalig mo man sa amon. Diyos ko, ini nga si Mana wala kag gidyaga reply sa amon. Sa kadamo sang gatchat sa imo gapangayo update wala gid tada. Hay nako, kung galibog ang ulo mo kung diin ka mangita para bayad sa amon, hindi na yan namon problema. Kay natapos yan namon ang amon obra, pariyog lang gid kay basi bala, maglabot pa ta sa point nga maduraan kami sa ing respeto. May gamay pa man nga bilin, bayari lang kami sang pangabudlay namon para magtawhay kami, kag magtawhay ka man. Balik yuhom puliguto, maskara, o. Nan. Amo na, Bombo Pons, ti hambal ni Attorney Chu, why man sila may nabaton. And kung ina nga problema, kay ti sa ilayati na yung successful man tong Mascara Festival, in fact, dugay na. So, nakibot ganin siya, ay may amo na, may amo sina. So, pamatian, tabala Bombo Pons, ang kabahin sang interview naton sa kay Attorney Joseph Chu, ang Secretary to the Mayor. Duway man di kami may nabaton nga sulat sa Mayor's Office partigra. Pagawin man ko. Tapos, attorney, pero inaya kung may problema si Cap sa choreographer, sa mga ginhire niya, that's between them, man niya attorney, no? That's the personal responsibility or responsibility of the barangay. It would depend on the engagement nila. No? So if it's an engagement on the personal level ng kapitan, or an engagement sang barangay. Sa barangay ay services man na atong pag-represent sa maskara mo. Then ang city nagat man sila assistance ya. May ang city di ba nagpila ganing gin-provide niya assistance sa barangay attorney? If I'm not mistaken, the 200,000 ang sa sama sa barangay. Sa main maskara. Yes. Ang sa electric. Tapos ang himuon na nila attorney kuha na nila no, i-liquidate na nila attorney no sa syudad ang mga gingasto nila. Yes. Okay. On the other hand, attorney, si Attorney Bong Dilag, hindi na siya official spokesperson ni Mayor Albi? Nakabaton kami last week ng resignation ni Attorney Bong Dilag for health reasons. Okay. So, siya gidang nag-resign, attorney? Yes, Bumba. So, si attorney, as of now, may mabulos ng spokesperson or anything or wala pa man? Wala pa man ka-designate si Mayor. Ano na, attorney, ginbato ni Mayor Albi? Yes, Bumba. So, like officially, attorney, why na nag-report si Attorney Bong bilang spokesperson? Why na? And ano na siya, attorney? AE man na siya gihapon or executive assistant? Executive assistant siya, nag-resign na sa CA. Okay. Bombo Pons, nabatian naton, no? Si Secretary to the Mayor, Attorney Joseph Chu, no? Sining mga balita man naton, nagikan iya sa Bacolod City Government Center. How's that, Bombo Pons? Sige, tunguhan ta to. Bantayan ta ni kay this week man to kuno ang kay Kapitan Hershey to. This week man, kay in fact, yung mga complainant, do ginakulbaan man sila bala Bombo Pons. Kung nila,
na sige hulat-hulato namon this week no kay syempre kami mga mga nagpatigayon para mangin successful man natong event na dugay na natapos ang maskara way kami yagin bayran sa amon iya nga serbisyo no. So bombopon sa mo ni so far update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radyo, Bacolod, Philippine Standard Time, 6 minutos sa kaligid sa takta alas 8. Ti hulat-hulato naton ini anyway, ti kung gin pangabudlayan nila ina, no, hatag tana. Ano pa mga problema sa da sobra ni sa nang kabulan. Unless kung way na kwarta, no, kagda ubos na to iya makabanan ti sadya gid, no, amo gining siling tangha kalamay hita gid. So so far no mo pala niyang nakuha nato na doon nagreklamo, no, pero hindi rin sila gusto nga mag on air, pero ti sige lang, at least na pabati lang naton di sa aton diri sa Bombo Radio para at least daw madasig-dasig man kay basi bala kon may ara sang kwan sang tendency pa nga hindi mahatag ang ila nga ginpangabudlaya. Ang Barangay 7 daw ay man to iya makabanan sang kwan, no, daw ay man to iya sang place gidto, no, sa bahin sang kwan sang Mascara Festival celebration ti ano mo ko may ara pag ito yung mga dalagko iya makabanan, no, nga mga barangay nga ti dinalaog man. So at least da naghatag magtasang hatag masaluto sang dugang sa mga kabanan nga kwan no, nga kalingawan para sa ato sa ring matumalanaw. Pero the first time ini no, kami nagreklamo. So mo pa ni i-check nato ni mga kabanan sa Bacolod Home Foundation kay Attorney Pinky Mirano Ocampo ang sa bahin niya mga kabanan sa sining nasambit nga mga reklamo. Kay iti ang Bacolod Home Foundation may kuan pa nimo, no, I think in the name of transparency siring tawag ti ta man niya kwanda, no, matago-tago ang ining income sang Bacolod Home Foundation. Imagine sa kuan sa day lang sa Mascara Festival, no, daw nagasto kuno to ang Bacolod Home Foundation sang 5 million pesos. Pero di ta makita ang 5 million pesos, no. So pila gid ang income, no, sa sa Bacolod Home Foundation para mabalaan so that the public may know kag sa liquidation, no, pila ang nakuan sina, no, nagasto, pila ang na-income sang sudad sang Bacolod kay kung patikalon mo man ang mayor de sa sudad sa Bacolod na bansagan magani ni nahambalan man ni Mayor Jerry Trinas nga baskog hangin sa Bacolod, kuno do nakabawi kita sa revenue naton ti diin so nagbaton sa donasyon dira Bacolod Home Foundation diin na nagkinadto ang donasyon. Sige, 10 minutos sa kaligid sa takda alas 8 sa gabi sa aton saring nga pagpalagad kag syempre ti ining kuano no, ay nano ini nagkalanabo ni nga do nagamat-amat pulak ang kuan ang ining ti syempre ginatawag naton nga although hindi magid niya kuan, hindi magid niya tawag sa gani, hindi magid niya tawo gid yan Mayor Albi Benitez, no, do nagdikit lang ni kaya naglupod lang sila sa iyang eleksyon, no, diri sa may sa Clegdan nga Mayo di puro pasipsip man ng iban ti anon mo na, no, kay do temprano pa daw nagapanilhig na sila sa NGC, puro panilhig na kaya siyempre matao talimpyo kaya dapat ang tawo na ding butang tadi sa ato sa palibot dapat, no, sa diri makabanan ng kuan no, ng aton gid hindi iya sang iban. So puro panilhig lang anay, no, in due time labutan sa tuig ni why na daya sang kwan sa mga sang una nga nagpuro padikit ubos na sila sa Bacolod City Government Center, no, puro na niya tawo iyan ni Mayor Benitez kundi alin sa 3rd District sa probinsya naman iya, no, sa Negros Occidental. Kalimbawa tang Bacolod City Government Center do empleyado na sang taga-probinsya mo. Do
Do hindi niya taga Bacolod yung empleyado da mo. Ay, oo, no? So, dirita man ni mabalaan, no? Kung balati, naga-isa gid man sila. Or basi bala may iban pangatawo, bala akon daw duda lang ko mo. Basi ba may iban pangatawo, da bala nga, nagakuan bala, nagasot-sot man, sot-sot balanog ng tawag na to, no? Sol-sol balanog. Sa to, sa common term tayo, sot-sot bala. No? Nga, sagad ka pakalain sang ilang mga grupo, pero isam lang na sila. Diri pa lang daan siguro basi maka-confirm na kita nga daw nagagarinual na kag nagagarinamo na ang kwan, no? Ang government center subong may faction gani kitang nabalaan da, no? Nga may faction daw tatlo kuno na faction. Faction sang mayor, faction sang congressman, faction sang isa pa gid dito ka congressman. Temprano pa ang eleksyon layo-layo pa, no? Mabinungguanay na. Di mo lang na. Anyway, sa eleksyon, why man niya permanente ang kaway, wala man niya permanente permanente ang abyan, no? Ang permanente lang gid ko gulingon nila nga mga intereses. No, nga daw kuan gid no? Nang kung may mga negosyo, amo na daw kumbaga kuan nang para may proteksyon sa negosyo nila. Pero niya, ibanda iya, hindi niya serbisyo, no? Kundi proteksyon kag siyempre interest sa kaugalingon nila. Kada wala man di katagad sa may makitaan niya pagkasinsiro. Sa ila sila nga panerbisyo. 14 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa liga pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige, no? So alang pa to si Kwan, si Attorney Jomax Ortiz. Wala pa. Unahon talabi na, no? Si Bombo Dennis Rubica kay ang demolisyon ni Ginagi Pregandera. Hawa na, no? Ang Kwan, dito tabi karon pa live report si Bobo Cherry. Santillan, no? Sa silingin patigaw blas ang demolisyon. Da kay nasang aga, no? Sa may kuan na da street na da man pagadto to sa Barangay 6 bala. So pagadto sa Barangay 6 sa may sudad sa Bacolod ba sa North Capitol Road, no? Sa north nga road padulhog kato sa Dalom pagadto sa Reclamation, no? Diretso na to, no? So sa lingkod since nagsugod tukod na da ang kwan ang mall ang Ayala nagapwesto na da sila no? So hasta nga nahuman, no? For 2 years nga obrahan ay nag-open hasta nagpermanente lang sila da. So wala ni sama dokumento na dang nauyatan nila, no? Ang ining mga stall owners dati iban gani do may nakuan pa tayo pagatulog, iban do gapuli man, no? Pero may gatulog ginada kay kinabantayan ay nasa makagamitan amo na da iya ang balagya ang ginakantuan sa empleyado sang mall, no? Ginakan-an, tapos daw ginabili na pa na sa mga motor da nga ang dalan gina-occupy na, ang 4 lanes dira gina-occupy na sang parking sang motor. Kaya nagapabayad man sila kung sinutong sa tubang sang ilang stall dira nga nagatungtong sa sidewalk nga illegal, momento yung gasukot sa pabayad magpa-parking kada, pwerte madoble man negosyo nila, no? Wala para kabala syudad. I think kasi talaga office nagpagdimulis na gina, pero may koordinasyon makano no? Sa bahin sang provincial capital. Check ta si Bombo Dennis Rubica sa piyak kaninya. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bombo Pons again at karon ni Mr. Renilo Lascherry ang head sa Security and Safety Division sa provincial capital nga ining ayon nga pagdimulis kina no mga 19 no sila or kagina sa data yan ni Mr. Lascherry mga 18 pero kay sa City Liga gina mga 19 ni ka mga stall dira on mga turchangi no dabla sa may training area gid da sa may South Capitol Road ni pakadto na to sa may Palapala naton sa may New Palapala no sa tabok sa isa dako nga mall dira nga kadamo na sila sa una dira lang sila da 5 sa Nakbilog subong nagarayan sila pa labot na gid sa may New Palapala naton
adto sa mong poste gatungtong na sa gutter, makita gid obstruction, yes. Oh, dasog po na daw sa North Capitol, no? Kayang south dito sa Piak. Yes. North Capitol, I mean, no? Kayang south to sa Piak, no? North Capitol Road, no? I mean, Bumapons, no? Kaina, may man to kay tuloy po po sa nagpangamot siya kina sa demolition gid, of course, from the enforcement unit, no? Sa aton City Legal Office, headed by Mr. Reddy Misana na magsiligya. Pero may coordination sila kay sunod kay Mr. Rastiere last week to Manila na istoryahan nga ipang demolish na kag again pabalo man kuno na may araman sing prior nga verbal nga kwan nga notice sa sini nga mga gapanag-iyal. Atlo post gin kun nga agin nga pagkakasin na sila dire kay instead nga daw bahayop lang tani iblang ati ginakanaan na da sa mga nagobra sa mall, ginapulo pamahawa nila. Nag-umpos nga daw gina-istara na bla, no? May mga ginatulugan na kung gabi. Oo. Natulugan na nila kay ti may mga gamit sila da. Oo, ti pungwa bla so silingal gina daw balay na gidla do sabi na daw hindi man tod sila permanente pong structure nila bla bumpos nga ti supposed to be amon na tani. Galing kay isang matigratanaw nga obstruction gid mismo tanan sa turambal mo kina kaya ginapaparkingan naman na sa motor. Parking ka dati, siyempre, bigalas na mga watch boy nila dira. Nga, iba dati, nagtag-iya man sa Tiangge, amo mo na nagapanakot na da. Nga, isa kalay na dira sa dalan, na okupar niya, na, ginahimo na parkingan sa mga motorsiklo. So, sa pagklaro kay na ni Mr. Lascere, iyagin dugang ngati hindi ginaman dapat kaya actually po nasa likod sila sa mga Tiangge na dara nga bakante lote iya pa na da propiedad sa nga probinsya mo bakante na da so pada sa likod da sang Negrense residence bombos Negros residence bakante na iya pa na da sing duta sang province in due time base gamito na dara di ko na sila tubangan na medyo sablag banggit bumupons so amo na nga mismo ang probinsya wala man okay man sila kay tingin demolis na approach natin with proper coordination sa aton provincial capital Bumapons. Pumatihan tabla ang pag-atag ni Security and Safety Division Head Mr. Renilo Lascere. Na mga vendors nga nag-occupy sa sidewalk along Fronting Ayala kag near our Estemon Palapala. Approximately 18 apektado ang Capitol because ara ang ila operation ng vendors para gid sa lapit sa ato mga properties. Actually, ang iban voluntarily offered to dismantle sa mga structure may araman nga medyo hesitant, pero majority sa ilan nag-cooperate because they already know for a time may plano na ang city kag ang province joint effort between the city enforcement through Mr. Reddy Misana nga i-clear ang area. Ang amon target nga today wala na nada then i-secure na sa sangaton nga Safety and Security Division sa provincial government. It's the City Legal Office in coordination with the province of Negros Occidental. May coordination na as to the operation between the provincial government and the city government. Kung tanaw natin, the jurisdiction on the sidewalk belongs to the city, but because of the property of the province, which is indirectly or directly affected by the operation of the illegal vendors, it must be with the joint operation and joint coordination. Actually, mga nanginakan, sa mga empleyado sa Ayala. Tapos yung isa, nag-post na sila traffic, nag-extend na sila sa dalan. They may be considered already as
nuisance and they can be abated extrajudicially. Ang property taya steady na daya with kung anong plano ni governor at sa provincial government. Pero mas mayugid nga because it's a commercial area, mas mayugid nga takom siya tulungan so that our investors and passers-by, the public are safe. Especially kung gabi, hindi na sila maglalakaw sa dalan na para na sila nalakati sa sidewalk. Okay. Yes, so, ang Bobo Pons. dalan na Davao Modis, 4 lanes na, no? Yes, correct. So, nagwa sa na daw 2 lanes na lang. Kaya ang piyakda, tubahan sa Tiangging, lagi mga parkingan sa mga motor. Gani. Nagamay. Mga linya ni sila sang kuryente daw, wala? Do, hindi ko lang ko ka-monitor kung gabi kung may sugagi na sa may kuryente. Kaya ko sa tema labay ito dadlaw lang yung bumupos. Po kayo na pagkanto na to dito sa during si demolition, wala mo kami nakita nga mga connection sa electrical wiring. Okay, adlaw kuan man lang mo no ng sanag man, tinuna naman sa kuryente pagka serum na iya, pagdulom, sarado naman na sila da. Oo, okay na muna kay mag-close abida ang mall. Mag-close naman sila dira. Pag open naman, aga pa mas daga bukas kaya iba niya. Aga pa man nga mga sa maintenance da sa mall, aga pa man nag-report. Ito sa daga pulo pang api na dira bupos. So sa nabalaan na itong nga ang plano na dara sa ila sa nga syudad, kag basement to kay na sa isa sa ito na pamangkot, yung vendors. Nga daw ginaduso na syudad nga daw instead nga mutabi daw permanente nga structure daw rolling store na lang bala tapos gabi lang si operate tapos ba si kabaligya da pagkaon sa Capitol gabi nga gani o mangkota pagiwi sa syudad kung may mga kabala kung may mga taxes na nabayaran syudad. Ati daw wala gid ro bumpupons amo ginang awat pa na taning income sa syudad kadamo sa bayaran ta mautang pa ta 5 ka bilyon no ti dinto ni pangwaon. Correct. Bumpupons galing kiti gito tanaw nga obstruction. Mayo ni ang Committee on Markets daw i-regulate na lang abi ng mga cards na bala kung gabi na no tibot la tagaglino although okay man na no Pomodinis it's a kind of kuan man na no good source ang livelihood naton but ti manegosyo kita sa legal hindi nga kung may mga pro-plagyo man kita kay ti bisan permit wala kitas na. Correct. Sakto na kay to din si Dimanta sa aton probinsya nga ti livelihood mula sa mga puno kay mo sila buhos kabaligyan taga barangay size mo. Kabaligyan dra. Pero ti klaro niya kay dagatungtong sila sa sidewalk illegal gid. Correct. Kag hindi pwedeng sidewalk kay kung magtao da maglabay maglakat abin sa Kapitolyo kadto sa Palapala instead nga damagi sidewalk ng safety siya manaawod siya sa dalan. Kaya ginalabay. Kato abi sa Palapala maninda kato baka kato isda. Kiluhon nila da sa kiluhan nila nga perte ang daya hindi labay kagisto nga dalabas ang bungguang ka salakyan. Amo na da ang isa man sa concern kay instead nga magay sa sidewalk na safety kada sa tawo manaawd ka sa dalan. Hindi ka pa panahog sa isa ka lane kay buta mo sa motor dito kayo sa sunod nga lane man maagi ngati delikado bumupons mo nang plano nga bakante bumuli sa likod sa likod sang Negrense ano ganyan na hotel Negrense no Negros Residences Negros Residences iya pa na sang Kapitolyo. Yes, iya pa na sa Capitol ang bakante da nga sa likod sin Tiangging nga may daw cyclone na da nga wire ngayon butang iya pa na sing property sa probinsya until ato sumumpon sa aton nga Palapala iya pa na ka province muna nga ito indirectly mapiktuhan na dahi kay property na sa probinsya although nga ti aras na sa sidewalk nga gawa na sa property pero usak gid muna nga again pang demolish na sila kila so muna plano base kon pasugtan sang city the rolling store na kuno kag mabukas na gabi na lang din adlaw kay kun adlaw ti damo galabay din ang salakyan nga sinti makamper na sa flow sa traffic. Isa pa ba nagreklamo ang mga ang kantin to sa wala kami income day. Teka may klan amda sa piak upos mo da mismo sa mall. Kasi dalong da may food center da sila. Di ba siton kun sige dito pa mga pisila dito pa kaon to pa matabok sa piak to kay ti mas blo barato. Base sa man sa sidewalk masa na nga presyo.
Correct. Sa mall yung inabayaran, di pwesto, banano ka mo. Ay, baylo ko yung kape nga pulo ka pisos sa 70 pesos. Di ako gani, timpre, tinama kita nag-upload pang happy, kag nag-upload mahod na ka nag-ubra sa kwan, sa mall. Garo mga secondary reason na proting mayor nga rason is instruction sa dalan bumupons. Sige. So mo nato pag pula pang ina no regarding sa demolition sa may North Capitol Road barangay 6 Ciudad sa Bacolod. Pagtagikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bumbo Dennis Bicapras Mabansang Radyo ng Pilipinas. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat kay Bombo Dennis Sabica. Para sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na. Nakaligan sa tak ng Lasol sa gabi. Kasugong aton yung mga panumdom. Balikata report ni Bobo Cherry Grace Santillan di sa aton yung pagpalagad ang update sa encounter. Duha ka mga rebelde ang patay no, sa Moises Padilla, Barangay Quintin Rimo. May nagkala-displace naman to ihan nga mapmuluyo to. Ang update sa kay Randy Maniego. Nag-utod sang ulo ni Ricardo o sang tektan sa nga Sabado no? Status kag tinigpito ko di 11 ka pulis ang pilason sa aksidente sa kurbada sa dalan sa Candoni. Balik kita, standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Bato na ang mga premyo. Una nga hatag 5,000. Ikaduha nga hatag 10,000. Congratulations. Ako si General Vinancio, sang Barangay Pahanokoy, ang nagdaog sang 10,000 pesos, second prize winner sang Swerte sa Palengke Grand Draw. Ako gapasalamat gid sa Bumbo Radio kag Star FM. Ang 10,000 pesos nga kwarta gamiton ko ini sa pag-abot sang Christmas kag December, may pang Noche Buena na kami. Gani happy gid ang akong pamilya sa akong nga nadagan. Salawat, pasalamat gid ako sa Bumbo Radio kag Star FM. Kamo ginagdaman kamo na kon nga mag-interest sa Bumbo Radio para makadaog man kamo. Basta Radio Bumbo, number 1. Kag Star FM, it's all for you. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content kag sarang makapaboost sang energy. Kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga-pungsod Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga Makabanan sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakaligad sa takda alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad. May enkwentro nga natabo iya makabanan, no? Kaina sa bahin sa area sang Banwa sa Moises Padilla. May reported iya makabanan nga duha ko no ang mga nagkalamatay. Pagkomentado sa barangay Quintinrimo, Moises Padilla, Negros Occidental. Ang Quintinrimo, kung matuntuman ninyo, kuang Rizano, infested barangay, nga every time nga may election daw, nagkaka-cancelar dira ang election, no? May declaration dayon sang failure of election. Dira sa barangay Quintinrimo. Ini because man sang influenza, no? Sang mga rebelde nga new people sa army. No? So, dito kung may identity na ining duwa, kaya less mga 30 to 40 minutes ang kalawigon sa pagbaylohanay sang lupok. May dugang nga maracoveries ko na report M16 pero do damo ko ini ang klase sa M16 ang nagkala-recover, no, sa ato sa ring mga militar, no. So ti hibalo pa naton ini kay ti basta gani may mga magkalamatay. So sa parte sa militar kun ara iya makabran sa bahin sang kwan, no, sang paginakop, no, sa militar ining mga rebelde nagkalamatay. Tingin na to no over nila sa ila sa tagsa kami membro sa pamilya. Kung mag-claim ang ila sa tagsa ka mga miyembro, no, sa mga kabaran sang pamilya. So di makaluluoy man, no. So do halin sang legal semana sa subong do puro lang patay, no. Subong nga semana do ginsugata naman kita sang patay. Sa subong iyang tiyempo, no? So ano naman aton sa ring kapalaran para buwas sa ring adlaw. Angot iya makabanan sa siring mga posible naman, no, nga matabo diri sa aton sa may bahin sang no, sa bahin sang syudad sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Sige, no? So at the same time may update man kita yung makabanan, no, sa siring natabo, no, pag utas, no, pag gulgol sang liog, sa diri makabanan sang siring isa ka suspect nga gin kilala, no, sa kay Randy Maniego. No, so ini matapos kati iagin gulgulan sang liog, no, si Jelly Ricudo. Bagod man kuno iya makabanan sa bahin sang siring report, no, nga ti nangayo partida angot sa ginsagod sa makabanan nga Carabao, no, dito sa bahin sang syudad Yasang Sagay. No, sa pero ining mga ang biktima kag suspetsado daw residente ni sila Yasang Barangay Janay sa Escalante City. Napasakaan ako nung ini sila sang kaso. Sige, check naton live report ni Bobo Cherry Grace Santillan. Diri sa ato sa pagpalagad sa patrol. Bobo Cherry, sa report, please come in. Yes,
mayara sing enkwentro na naman nga nagluntad sa tunga sa NPA sa grupo sa Central Negros 1 kag 62nd Infantry Battalion. Kaina inisang aga, so mayara sing nagbalita nga may duwa ka NPA nga napatay. So dito sa Moises Padilla ako na sa Barangay Quintin Remo. So nakuha aton sa pahayag si 303rd Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga may nag-ano na sila kaina, nagkadto na ina sila kagina sang hapon para i-retrieve ang lawas o kuna bangkay sang duwa ka wala pa nakilalaan nga mga NPA o kon New People's Army nga ginaaligar nga gikan ini sila o kon dito sila yagatiner sa Gihulngan City, Negros Oriental kay syempre boundary man lang yung boss mo kay Bukid man lang balati lapitanay man lang ini sila ti amo na nga gasay ning New People's Army para man syempre maka ano man sila palagyo man sila sa mga tropa sang militar. So nabopons kay nagin retrieve pa nini sa mga kapulisan kag mga barangay officials pagsaka sa Bukid para man o kon makuha na ini ang mga bangkay sa duwa ka NPA kag makilalaan ini o kon ma-identify sa mga pamilya kag mga former man nila nga upod nga nagsungka o kon nagsurrender man sa gobyerno po. So kaina nagpadayon lang ini sa gihapon ang hot pursuit operation nila kag ginabulubanta o kon estimated nila po ang naengkwentro sa 62nd Infantry Battalion is mga more or less 15 ka mga NPA sa Central Negros 1. So kaina may na-recover sila nga duwa ka M16, isa ka M23 kag isa ka tugang ini nga 8047. recovery nila, no? Kay ti report gina isa lang ka F16 but nagdugang, no? Yes, Bombopons. To ang additional pagid Bombopons nga nawigit kuno nga nakit-an nila sa hot pursuit operation sila. Isa pagid ka M14, isa ka 357, kag tatlo ka magazine sang M16, tatlo man ka magazine sang 3AP, kag mga subversive documents sang mga ginapanagyahan sang mga New People's Army Bombopons. So Bombopons, yari bala pamatian naton ang pahayagi kan kay Brigadier Inocencio Pasaporte, Commander sa 303rd Infantry Brigade. Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ano lang subong lang hapon to nagsaka itong aton ang aton nga kapulisan upod man ang ibang local officials para ma-retrieve tong at upod man yung iba nato nga tropa, mga follow-on forces naton. Subong lang hapon sila nagsaka to retrieve ang patayang NPA and na priority naton kay na ang ang pursuit operation. So sir, mga pila sir ka NPA sir ang naengkwentro sang tropa na more or less mga more than 15 I think. Ang wala estimate nila, mga more than 15. ano ni gani sir nga grupo ka NPA sir? Central Negros 1. Anong mga na-recover sa area sir? Ang kung kaina ang initial nga report, ang na-recover is duwa ka M16, isa ka M23, kag isa ka AK-47. Pero ang update kayo na may additional na-recover, no? Isa ka M40, may nadagdag M14, kag isa ka 357. So may mga magazines man mga magazines ng M16, tatlo kang magazines ng AK, M40, pati M16, and mga subversive documents mga nakita dito sa particular kami sa mo na-recover dito sa mga backpack. Sir, wala pa man identity sir ang duwa ka NPA sir? So far wala pa identify, verify nato dahil late naman subong pa lang hapon naman ang hangin papatawag to. Okay, so Bombopons, nagdugay ining enkwentro Bombopons mga 30 minutos ti amo na nga napatay gid ining duwa ka NPA kag luckily man Bombopons nga wala may na injured sa tropa sang militar Bombopons. Okay. Samtang Bombopons sa piyak naman nga bahin ang biktima o kanang suspetsado nga si Randy Maniego sa pag-utod o kon sa paglabo sa biktima nga si Jelly Ricodo kung sa diin nautdan gid ni siya all Bombopons na pasakaan na ini siya sang kaso nga o kung nagin-inquest na ini siya kaina Bombopons kag mayara sa ipagkasaka nga kaso nga murder sinisiya Bombopons.
ang isa pagid nga kaso ya bombopons nga frustrated murder ko sa diin ang hinablos sa biktima nga si nga ang hinablos ni Jelly Ricodo. Wala pa ini na inquest ang kaso nga frustrated murder kay wala pa naka-release ang medical certificate ang doktor sang ini nga biktima. So mag-release na ang medical certificate mo po amo na pagsaka naman sang isa pid ka kaso nga frustrated murder. So po siyari bala matian naton ang kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr. ang hepe sang Sagay City Police Station. Na-file na ang inquest na murder. Then ang frustrated murder, wala pa na-file kay wala pa sang medical certificate ng ginisyong doktor. Kay na-confine naman ang victim but wala pa medical certificate. Aha. So mapapons no te amo pagay na nga pagahulton pagid nga kas ang another naman nga kaso kung dugang naman nga kaso sa suspetsado nga sa pagutod sang ulo sang biktima te duwagin ini nga pagatubangon niya pero subong mapapons amo pala na ang na-inquest ang kaso nga murder. Okay, te pila na kaadlaw nagligad mga 48 oras na or 72 hours and 3 days no daw way gid kuno to iya sa paginulsol gid ang suspect no Bombo Cherry sa ginhimo niya nga krimen. Yes, sakto gid ba mo poste desidido gid siya sa pagpatay sa biktima kag syempre dugay naman niya nga naplanuhan ini nga himuon ang pagutod sa ulo kana pagpatay sa biktima Bombo Pons. Okay, sige. Bombo Cherry, ang exact location yung subong dira ka mo to sa gindemolis kay na. Oo. Yes. Okay. Ipakita tabi. Subong sa North Capitol Road ko sa diin makit-an diri naton Bombo Pons. Bombo Cherry. Yes, Bombo Pons. Daw off ang video mo, hindi namon makita. Ikaw di? Ara na? Okay na? Go ahead. So, Bombo Pons na makit-an diri naton nga na pang-demolish na ang mga nakatindog diri bala nga mga kubo-kubo Bombo apang subong Bombo mayari diri nga nakatambay man nga mga food cart kag naka-display sila sa mga lamesa kag pulungkuan kung sa diin ma-accommodate nila ang mga tagsa-tagsa nila ka mga customer ti amo pala nila ginidiya guro subong Bombo although nga demolish sila kaina ti mayari diri mga food cart nga nakatambay pero hawa na why na da mga structures da o busa to matrapal nila ginpanguha na. So Bombo mayari pa diri nabilin sa gihapon nga mga trapal ti basi buwas pa ini sila guro manghimos diri. Ti yari man diri ang mga iban bala nga ginagamit nga mga kawayan. Ti yari pa diri sa gihapon Bombo Pons. Daw ginaparkingan man Japon ka motor ini dala na nining ginaparkingan nila ho. Yes, Bombo Pons mayari diri subong naka-parking nga mga motorsiklo, mga tricycle kag mga tricycle ti ari man diri nakatambay o kon nakapwesto ang iban nga mga food cart Bombo Pons. Ti dumdum ko anay kung naghawa na dati wala man Japon gali o. Yes, Bombo Pons wala pa sa gihapon na hawan ti base ginagayo man sila guro Bombo Pons kung pwede diri sila ka display kung pero lang tawon naton kung ginaplano pa lang na kay para mabutangan na da sang kwan sang mga papel kasulatan para mangin legal sila da no. So ini nga dalan hindi dapat ini pagparkingan kay lagyan isang salakyan. Yes, sakto gid Bombo Pons. Sa parkingan sang mall to sa pihak to dito parking ning mga motoro. Yes, manggani Bombo Pons pero mayari gid sa gihapon nga nagapark diri especially bala sa mga nagatambay diri sa guaan o kon mga nagapungko-pungko man diri sa mga na-provide sa mga manugbaligya nga mga pulungkuan kag lamesa Bombo Pons. I'm sure nga ti iya pinisang naga-occupy dira. Sige lang so it could be nga ti nagayo sila no. Bombo Cherry pero ti ko lang naton dra nga ti why na sa may nagbalik tukod no kay pinangguba to gina. Why na sa may nagtukod at may balay paging gamay ano na siya sa puntada. So sa punta Bombo Pons ang mga nabilin pa bala nga mga structure o kon ang mga kahoy na lang nga ginagmay Bombo Pons Ara may balayo? Ano na tiyangge? Ay ano na Bombo Pons sa food court ayo ko na food cart na display ako na porma Manila nga daw balay para man ma-safety ang ilang nga mga baligya miski ga ulan init Bombo Pons. Okay no. So kung sa bagay do medyo kwan magid naggamay na ang dalan
Kay do ginanegosyohan pa nagay pa-parking, mag-parking ka na, may bayad pa mo? Motor? Yes, Bombo Ponce. Siyempre, ano naman na sang mga manugbantay, bala Bombo Ponce in Manila. Kaya kumantayan ina nila mga motorsiklo, makadaho-daho man sa ila ang mga tag-iya sang motor, miski pa paano. Oo, mo magani Sige. Anyway, at least, nakita talaga sitwasyon subong nga gabi. Bombo Ponce, live diri sa North Capitol Road. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambasa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Reporting ikan sa patrol diri sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. Impunto las 9 na ang takna sa gabi diri sa ato sa ring palatuntunan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 27 dias na lang nabilin, Pasko na. Lunes sa buong presentasyon, petsa 28 sa bulan sa Nobyembre 2022. Ini si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upapo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala ka ang La Virgen de la Candelaria, patrona ng Western Visayas kasama ang Cofradias de Nuestra Señora de la Candelaria, Haro ay inaanyayahan sa kauna-unahang pagkakataon sa 41st Intramuros Grand Marian Procession. Inaanyayahan ang mga mananampalataya at mga deboto mula sa Western Visayas, sa Metro Manila at ang mga kalapit na mga lugar na sumali sa naturang religious event. Disyembre 4, 2022, alas 2 ng hapon para sa misa sa Manila Cathedral at alas 4 ng hapon para sa prosesyon sa Plaza de Roma. Viva la Virgen de la Candelaria!
Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naghibalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kaginubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na dinagidjatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We